Agad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hulyo 6, tuig 2023. Subong adlaw aton sini nga ginasaulog ang ika-57 nga founding anniversary sa Bombo Radyo Philippines. Happy anniversary sa aton sini nga mga kabombo. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, nagaisa hanon nga tiglawas ang Western Visayas sa swimming sa palarong pambansa, preparado na. Chairman sang Committee on Transportation nagaplano nga gamiton sa pagpasangkad sa traffic management ang sang syudad sa Iloilo ang revenue nga makolekta sa traffic violations. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Agriculture Office nagpaandam sa mga mangunguma ngayon yan ay magtanom sang humay kung wala man lang sang makuhaan sang tubig subong nga nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Punong Barangay Michelle Paloma sa Bantod Lapas, problema nila ang kinawatay. Ang closed circuit television, problemado man. May suspect sila nga nasiplatan pero posible lain tong tinutuyo kay magnubiyag ito o kung magnubyo ano ihan ginhimo sini nila sa aton sini nga mga kabombo. Muni madalakuan ng mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa Udto. Sa ika-57 na karon nga tuig sa pagpangalagad sa Bombo Radyo Philippines, fully digitalized na kita. Sang una, radyo lang kita, kaga more on theater of the mind. Pero subong, makita mo na sa TV, pinaagi karon sa Facebook Live, kaga YouTube channel. Ma-access mo na anytime, anywhere, sa idalom sang tubig man, ukon sa kahawaan, o sa diin ka man nga putok-putukan. Basta may internet lang, ang Bombo Radio. Always, nga nagapanguna sa innovation, halin sa drama, public affairs, kag subong sa digital platform. Ini in fact sa radio format sang Bombo Radio ang ginasunod sang iban gani ginakuha mismo ang mga tao sa Bombo Radio. Halos tanan nga mga anchor sa radio nagikan sa Bombo Radio. Mga reporters nagikan man sa Bombo Radio. Pero kon sistema kag disiplina lain naman niya nga istorya sa aton sini nga mga kabombo. Di ambal gani isang kilala ko sinya bumbot sama tong mga bilyonaryo bala to sa Titan nga naglugdang dobla. Basi nga monitor pa ganitos bumbo mo. Sa aton sini nga mga taga Palamate. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo ang amon sining nagapangulaman nga inspirasyon pinaagi man sa mga kabombo naton. Kung nga nag-transform na kita, nangin na fully digitalized na kita. Kay ti ini, ang amon man siniyang pamaagi agud nga maka-reach out sa aton siniyang mga kabombo, no? Nga ti nagapangita or in need of daily dose ang mga balita, first, fast, and accurate. No, kag subong man ti ining sa subong nga nga tsimpo sa aton sini mga kabombo naga-inuka lang nga subay kadamo sang fake news. Ti pinaagi man sina diri banwa, no, nga pag labot na naton sa digital scene, no, ti pamaagi sina mas madamo pag ginangaton sini nga malabutan nga magadulong sa inyo sang mga di kalidad kag husto sini nga mga impormasyon. No, ti saton sini karon nga mga kabombo sa inyo man sini padayon nga suporta, no? Kami ang padayon man nga magatanyag sa inyo sang matutud sini nga serbisyo publiko, no? Kag subong man sa bisan din sini nga bahin man sang platform ti kita ang makapanerbisyo sa aton sini nga mga kabombo. Sa liwat, happy 57th anniversary. No, ikaw nga nagapamati dira, no? Ang iban sini saton nga niya sa mga kabombo naton nauna pa sa inyo sini nga alagad, no? Namin ko ti nauna pa kamo iya, natawo na kamo Bombo Radio na. Hasta subong ti naabtan nyo pa ako. Nga ako naman subong ang inyo sini nga ginapamatian kag ginalantaw sa Facebook Live o kun sa YouTube channel.
Oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11 driman sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Pasiplatan taman mga nagapauna karon nga mga balita kag mga mainit nga balita sa national scene. Ang Love the Philippines sa slogan magapabilin apisar pa man sa nga kontrobersiya nga ginapangatubang sini. Hambal diri karon banwa sang Department of Tourism. Pero nagalibog ako ganino nga sa tagsa sini ka magbag-o ang administrasyon may lain-lain iya nga slogan ang Department of Tourism. Pero kung panilagan mo bla ang iban, just an example, ang Malaysia bla. Humalin sa toti ang ila sini nga slogan niya, Malaysia, truly Asia. Tiya nga, aton niya do, kinanglan aton nga kada tagsa gani bag-o sini ka administrasyon or bagong tuig lain-lain ang aton sini nga slogan. Why na tabi nga mag-stick kita sa isa nga magapabilin, no? Mintras tanto, sa paminsaron man sang aton sini nga luyag nga palabutan sini nga mensahe. Ang iban nga mga balita kag impormasyon tutukan naton sa pagpaday nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Hulyo 6, 2023. Mga kabombo at Kastar Nation, ngayong araw ang ika-57 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Bombo Radyo Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinimok ang mga ahensya ng pamahalaan na ipatupad ng maigi ang batas ukol sa National Anti-Money Laundering. Ito namang si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla balik trabaho na matapos mailalim sa bypass procedure. Ang issue sa kanyang resignation, kanyang pinabulaanan. Samantala, 16 na mga inabusong bata nasagip matapos maaresto ang umunoy suspect doon sa Australia. 25 mangingisdang Pilipino napauwi na matapos tumaob ang kanilang bangka sa Papua New Guinea. Samantala, anak ni Bombo Martyr Eddie Suede na nagbigay ng pangalan na Bombo, binalikan ng alaala ng ama kasabay ng ika-57 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Bombo Radio Philippines. At sa atin pong international news, may update tayo mamaya sa halos 30 katao patay matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang bus sa Mexico. Sa sports balita naman ni Jay Obiano, umaasang darami pa yaong mga Pinoy na sasabak sa Olympics doon sa Paris. Live, nationwide, via satellite, dumako po tayo sa detalye ng ating mga balita. Mayroon na lamang hanggang sa Setyembre 13 ang mga private establishment sa Metro Manila para maghain ng kanilang mga aplikasyon para sa exemption sa 40 pesos na minimum wage hike na magkakabisa na sa huling bahagi ng buwan ng kasalukuyan. Ayon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region, ang mga kwalipikadong magkahain ng exemptions ay mga retail service establishment na regular na gumagamit ng hindi hihigit sa 10 mga manggagawa. Idinagdag nito na ang mga kumpanyang naapektuhan ng mga natural na kalamidad ay karapat-dapat din na humingi ng exemption. Noong Hunyo 26, inilabas ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region ang Wage Order Number NCR-24 na nagbibigay ng 40 pesos na pagtaas sa mga minimum wage earner dito ho sa rehiyon. Isa sa ayos ng pagtaas ang minimum wage rate sa National Capital Region mula 570 pesos hanggang 610 pesos para sa non-agricultural sector. Para naman sa sektor ng agrikultura, service at retail establishment, gumagamit po ng 15 o mas kakaunting manggagawa
at manufacturing establishment na regular na gumagamit ng mas mababa sa 10 manggagawa, ang kanilang sahod ay tataas mula 533 pesos hanggang sa 573 pesos. Una na rito, magkakabisa ang wage order sa Hulyo 16 o pagkatapos ng 15 araw mula sa pagkakalathala noong Hunyo 30. Sa mga balita doon sa Malacanang, itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. inatasan ang mga government agencies na ipatupad na ang National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing at Counter-Proliferation Financing Strategy. At isang mambabatas naman, hinimok na taasan ang buwis sa mga vape products dahil nakakaalarma na raw ang mataas na bilang ng mga kabataan na gumagamit ng e-cigarettes. Alamin natin ang buong detalye at impormasyon niyan mula sa ulat ni Bombo, Annalise Soberano. Naglabas ng isang executive order ang Malacanang na nag-aata sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na i-adapt o ipatupad na ang National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing at Counter-Proliferation Financing Strategy 2023-2027. Nilagaan ang Executive Order No. 33 ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong nakarang Martes na kung saan naglalayon itong mapalakas pa ang anti-money laundering. Sakop ng inilabas na Executive Order, masugpo ang counter-terrorism financing at magsilbing pangontra ang nais kasi ng Pangulo na sa adoption ng National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing sa Proliferation Financing Strategy. Sa ilalim kasi ng Executive Order, binibigyan ng dagdag na kapangyarihan ang National Anti-Money Laundering Council at ang Coordinating Committee na mag-reorganisa ng kanilang subcommittees. Kaugnay nito, kasama din ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA na may malaking gagampanang papel sa intelligence gathering. Kabilang dako, umaasa din ang Pangulong Marcos na maibalik din sa mataas na antas ang pagkilala sa mga magsasaka natin na ibalik din sila sa isang noble profession, ang pagsasaka. Ayon sa Pangulo, nais niyang ibalik ang tingin ng mamamayan na isang noble at maipagmamalaking profesyon ang pagsasaka na sa matagal ng panahon ay nawala sa gayon ang kanilang pagkakilala. Kaya gagawa din ng paraan ang gobyerno na madagdagan at maiuwing income ng mga magsasaka upang mabigyan sila ng kaukulang dignidad at komportableng pamumuhay. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We will work to find ways to increase our farmers' incomes so that they can lead a dignified and comfortable life and return to the profession a sense of pride that has been lost over the years. Samantala, sa ibang balita, naniniwala naman si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes na panahon ng patawa ng mas mataas na buwis ang mga e-cigarettes at vape products bilang dagdag pondo para sa universal healthcare at para matugunan na rin ang tumataas na paggamit sa hanay ng mga kabataan. Ayon sa mambabatas, nakakaalarma ang pagtaas ng bilang ng mga kabataang gumagamit ng e-cigarettes. Tinukoy ni Representative Reyes ang 2019 Global Youth Tobacco Survey na ipinalabas noong 2021 kung saan may 14.1% na mga kabataang mag-aaral ang talamak ng gumagamit ng electronic cigarettes o vapes. Sinabi pa ng House Law na karaniwan ng pinaniniwalaan na ang paggamit ng vape ay ligtas bilang alternatibo sa paninigarilyo. Subalit hindi lingid sa kaalaman ng mga gumagamit na may banta pa rin ito sa kanilang kalusugan. Sinabi ni Reyes, dapat maprotektahan ang mga kabataan mula sa mga masamang bagay na maaaring idulot ng nasabing produkto. Kanilang pinag-aaralan anya ang panukalang itaas ang minimum age ng mga individual na maaaring bigyan ng pahintulot sa paggamit ng vape products. Dismayado si Representative Reyes sa Republic Act 11900 o mas kilala bilang Vape Law na inaprubahan noong July 2022 kung saan ibinaba ang age limit sa paggamit ng vape mula sa 21 years old hanggang sa 18 years old na ngayon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang mga balita mga kabombo, ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission sa National Grid Corporation of the Philippines na ipaliwanag kung bakit hindi pa nito natatapos ang 37 electrification at power transmission project sa buong Pilipinas. Sa utos nito, binigyan ng Energy Regulatory Commission ang National Grid Corporation of the Philippines ng 15 araw para ipaliwanag kung bakit hindi ito dapat humarap sa anumang administrative penalty para sa mga pagkaantala ng mga nasabing proyekto. Sinabi ng nasabing korporasyon noong Mayo na hindi dapat sisihin ng mga pagkaantala sa mga proyekto na ang ilan ay natigil dahil sa mga pagkihigpit sa pandemya dahil pa rin sa dulot ng COVID-19 at mga issues sa right-of-way. Kung matatandaan, hinimok ng ilang senador ang Energy Regulatory Commission na i-refund ang 2.75 pesos kada kilowatt hour na sinisingil ng National Grid sa mga Pilipinong mamimili para sa di umano'y hindi natapos na kanilang mga proyekto. Sa iba pang mga balita, inihatid na ng Coast Guard ang hindi bababa sa 25 mangingisdang Pilipino na nailigtas matapos tumaob ang kanilang bangkang pangisda sa kalapit na karagatan ng Papua New Guinea noong Hunyo 22. Sinabi ni Captain Michelle Orsabia, tagapagsalita ng Coast Guard District Southern Mindanao, sakay ang mga mangingisda sa isang fishing boat pauwi sa lungsod matapos ang isang fishing expedition sa karagatan sa Papua New Guinea ay hampasin ng malakas na alon kaya ito tumaob. Anya, 2 mangingisda ang namatay dahil sa pagkalunod. Ang mga mangingisda ay nailigtas o ilang araw habang inaanod sa dagat sakay ng 2 bangkang pangisda na dumaan sa paligid ng nasabing insidente. Nang matanggap ang ulat sa distressed fishing boat, agad na nagpadala si Coast Guard District Southern Mindanao Commander Captain Dennis Pandeagua ng mga responding tauhan ng Coast Guard na naghatid sa 25 mangingisda pabalik sa lungsod. Ang mga nasagip na mangingisda ay pinagamot muna ng mga tauhan ng Coast Guard bago sila muling nakasama ng kanilang mga pamilya. Eto, kuha po tayo ng mga update mga kabombo. Ang anak ni Bombo Martyr Eddie Suede na nagbigay ng pangalan na Bombo, binalikan ang alaala ng kanyang ama kasabay ng ika-57 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Bombo Radio Philippines. May nakuang report dyan ng Bombo Radio Legazpi. Binalikan ni Bombo International Correspondent Denmark Suede ang alaala ng ama kasabay ng ika-57 anibersaryo ng Bombo Radio Philippines. Ang kanyang ama na si Eddie Suede ang isa sa itinuturing na Bombo Martyr at isa sa mga nagbigay ng pangalan na Bombo. Kwento ni Denmark sa Bombo Radio Legazpi na ang kanyang ama ang unang nagdala ng bass drum sa Bombo Radio Iloilo na ginamit sa mga programa ng himpilan. Ito anya ang naging simula ng pagtunog ng tambol na mabilis na nakilala ng mga tagapakinig sa naturang flagship station. Na dagdag pa ni Denmark na mabilis na nakakuha ng atensyon ng publiko dahil sa kakaibang call sign ng himpilan. Matapos ang mahigit 5 dekada, masayo mano siya na maging bahagi pa rin ng paghahatid ng impormasyon sa Bombo Radio Philippines na tila bahagi na rin ang legasiya ng kanyang ama. So narinig ng aking father at nagkaroon siya ng idea na ang call sign ng DOFM Bombo Radio Iloilo, yung flagship station, ay tawagin Bombo Radio sa unang pagkakataon. So one day, yung aking tatay ay nagdala ng drum doon sa Bombo Radio Iloilo at yun ang simula ng pagtugtog ng tambol na yan. Si Bombo International Correspondent Denmark Suede para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nagulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, nasa gitna ang 16 na bata na sinasabing inabuso sa Pilipinas matapos matagpuan ng Australian Police ang sexually explicit material sa telepono o cellphone ng isang lalaking inaresto sa Sydney, Australia. Ang mga bata edad 10 hanggang 18 anyos ay natagpuan ng magpatupad ng maraming warrant ang Philippine National Police sa 4 na lokasyon sa Metro Manila area at isang probinsya sa Northern Philippines ayon sa joint statement na inilabas ng Australian Federal Police. Nagsimula ang investigasyon noong buwan ng Enero nang harangin ng Australian Border Force ang isang taga-Queensland nang siya ay bumalik sa Sydney mula sa Pilipinas. Matapos hanapin ang kanyang cellphone, nakita ng Australian Border Force ang material na pang-aabuso sa bata at mga mensahe na nagdedetalye sa kanyang layunin na bayaran ang isang facilitator na magbibigay daan sa kanya na abusuhin ang mga bata dito sa ating bansa.
Ang lalaki ay kinasuhan ng 3 pagkakasala kabilang ang grooming and possession of child abuse material na nagdala ng potensyal na sentensya ng 15 taon sa bilangguan. Sa kasalukuyan mga kabombo at Kastar Nation, ang mga bata ay inilagay na sa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development at ang mga investigador ay patuloy na pinaghahanap ang iba pang hinihinalang mga biktima. Samantala, tiniyak naman ng Metropolitan Manila Development Authority na magagamit na ng tama ang kanilang mga traffic enforcers, ang mga body-worn cameras. Simula kasi sa Agosto, may suot ng body camera ang mga traffic enforcers ng nasabing ahensya. Sinabi naman ni Metro Manila Development Authority Romando Artes na mayroon lamang 120 body camera at plano nila itong dagdagan pa sa mga susunod na buwan. Kukuha muna sila ng mga suwestyon at komento sa ilang grupo sa paggamit ng nasabing mga body-worn camera bago ito tuluyang ipatupad. Samantala sa Department of Justice naman, itong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla balik trabaho na matapos sumailalim sa bypass procedure. Ang issue sa kanyang resignation abay pinabulaanan din daw. May update ukol dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Alaysa, balik trabaho na nga bilang kalihim ng Department of Justice si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla matapos itong sumailalim sa bypass procedure dahil sa nakitang bara sa kanyang puso. Ayon sa kalihim, natuloy ang kanyang procedure isang araw matapos itong maghain ng kanyang wellness leave. Kung maalala, nagsumite ng wellness leave si Remulla noong June 26 ng kasalukuyang taon at ngayong araw ang pang-siyam na araw ng kanyang naturang leave. Aniya sa ngayon ay kinakailangan pa rin niyang sumailalim sa physical rehabilitation session o itong tinatawag na physical therapy matapos ang kanyang operasyon. Bagamat balik trabaho na ang kalihim, hindi muna ito magpapabalik-balik sa kanyang opisina sa loob yan ng 3 linggo o 1 buwan para makapagpahinga siya ng maayos. Siniguro naman ni Remulla na patuloy pa rin siyang makikipag-ugnayan sa kanyang mga undersecretaries via video conference para sa mga mahalagang updates ng departamento. Pinahiwa rin aniya siya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na unahin muna ang kanyang pagpapalakas at kapagaling para makapagsilbi ito ng maayos bilang kalihim ng Justice Department. Ikinatuwa rin aniya ng punong ehekutibo na mas pinili niyang sumailalim sa naturang bypass procedure. Samantala, pinabulaan na rin ng kalihim ang kumakalat na impormasyon na siya ay magre-resign matapos ang kanyang operasyon. Siniguro ng kalihim na magpapatuloy ang kanyang commitment bilang kalihim ng Department of Justice. Narito at pakinggan natin ang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Never. Of course, I serve at the pleasure of the President and I will continue to discharge my functions as long as the President believes in my capability to lead the department. Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa nating mga balita, nalampasan ng Bureau of Customs ang target na koleksyon nito sa unang kalahati ng taong 2023 sa likod ng kanilang pagsusumikap laban dito sa smuggling. Sa isang pahayag na inilabas, sinabi ng Bureau of Customs na nakakolekta ito ng 434.1 billion pesos mula Enero hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon. Ito ay mas mataas ng 3.21% o katumbas po ng 13.5 billion pesos kaysa sa 420.6 billion pesos na layunin nito o target nito para sa nasabing panahon. Taon-taon ang mga koleksyon ng kawanihan ay lumago ng 37.4 billion pesos. Noong Hunyo lamang, lumampas din ang customs sa target nitong 74.7 billion pesos. Dahil rito, nakakolekta ito ng 74.8 billion pesos. Sa kabila ng pagbaba ng bulto ng importasyon, sinabi ng customs na malaki ang naiambag nito laban sa smuggling sa pagganap ng koleksyon. Nananawagan naman si Customs Commissioner Bienvenido Rubio sa lahat ng opisina ng Bureau of Customs at Collection District na panatilihin ang performance ng kawanihan sa buong taon sa pamamagitan ng paggamit ng mga modernization program ng Bureau of Customs at pinahusay ng mga hakbang sa reforma na nakahanay sa 8-point socio-economic program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Sa mga balita naman doon sa Senado, agwat o lapses sa ipapatupad na polisiya ng National Bureau of Investigation, hinihiling ng senador na resolbahin. Alamin natin ang impormasyon at detalye niyan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Hiniling ni Senate Public Order and Dangerous Drugs Chairperson Ronald Bato de la Rosa sa National Bureau of Investigation na resolbay ng agwat o lapses sa ipinapatupad ng pulisya nito sa ahensya. Sa motu proprio investigation ng Senado patungkol sa insidente ng pagtakas ng high-profile inmate na si Jose Adrian Jadera sa National Bureau of Investigation Detention Facility, nasita ni de la Rosa kung bakit ipinagkatiwala ng National Bureau of Investigation sa mga job order security officers ang pagbabantay sa isang high-profile detainee. Si Dera ay co-accused si dating Senador Laila de Lima sa mga natitira nitong kaso tungkol sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Ayon kay de la Rosa, nagtataka siya kung bakit ang isang prestiyosong institusyon tulad ng NBI ay pinagkatiwala ang isang high-profile inmate tulad ni Dera sa mga kamay ng mga jail guards na job order. Iginit ng senador na anumang gawing pagkakalat ng mga ito ay wala silang responsibilidad at wala ring pananagutan. Dahil anya sa nangyari na pagtakas ni Dera kung saan kasabwat ang 6 na security officers, buong institusyon ang nadamay at reputasyon ng NBI ang nakasalalay dito. Hiniling pa ni De La Rosa sa NBI na laliman pa ng husto ang investigasyon dahil posibleng hindi lang si Dera ang inmate na tumatakas at baka normal na nakalakaran ito sa ilang mga security personnel na nag-escort ng mga high-profile detainees. Basta makapagbigay lang ng assurance sa atin si Director De Lemos na hindi na ito maulit, sir. Okay na tayo. Basta huwag na sana maulit ito. Kasi para pagod si imbestiga. Diba? Wala na, sir. Istriktuhan mo yung gwardiya mo dyan. Para wala. Kasi sisingaw talaga yan eh. Pag may magano activities, sisingaw yan at mababalitaan yan. Una rito, inamin ni Dera ang ilang beses na paglabas ng detention center sa tulong ng mga security officer ng NBI. Noong una, sinabi niya nag-sneak out siya ng 4 na beses, ngunit sa paglabas ito, nagawa niya ito ng hindi bababa sa 6 na beses. Medical check-up sa isang ospital sa Maynila, heart check-up sa isang ospital ulit sa Maynila, biyahe papuntang Kalatagan sa Batangas, joyride sa Tagaytay nang ilipat ang isang preso sa isang kulungan sa Cavite kung saan pumunta din sila sa isang bulalo restaurant. Pagdiriwang ng Father's Day at June 20 date sa isang Makati restaurant. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, binigyang diin ng Department of Energy na ang nuclear energy ay maaring gamitin bilang isang source of power para dito sa Pilipinas. Ito ay maaring maitayo raw sa loob ng 10 taon sa ilalim ng Marcos administration o sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Energy Secretary Rafael Notilla na ang gobyerno ay nag-atas ng mga paaralan o pag-aaral upang matukoy ang mga lugar na pinakaangkop para sa pagtatayo ng nuclear facility na dapat matugunan ang mga kinakailangan na itinakda ng International Atomic Energy Agency. Ang Department of Energy ay humingi rin ng tulong sa National Economic and Development Authority para sa isang balangkas kung saan ang pribadong kumpanya ay maaring makipagsapalaran sa nuclear energy. Idinagdag ni Lotilla na dahil ang mga umiiral na batas ay humahadlang sa gobyerno mula sa power generation space, ang Kongreso ay kailangang maglatag ng batayan o pulisiya para sa pagpasok ng bansa sa nuclear energy. Una nang sinabi nitong si Secretary Lotilla na ang viable alternative ay ang modular technology, bagamat nasa demonstration stage pa ito at hindi pa para sa commercial rollout. Sa karagdagan pang mga balita, mahigit 2.4 million pesos na ang ibinigay ng pamahalaan sa agricultural assistance sa mga residenteng apektado ng patuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon, ayon yan sa Department of Agriculture. Sinabi ng Department of Agriculture na 1.25 million pesos na halaga ng mga gamot, biologic at feed ang ibinigay para sa mga inilikas na hayop, gayon din ang regular na pagsubaybay sa kalusugan ng mga hayop at pagsubaybay sa sakit upang mapangalagaan ang kapakanan at kalusugan ng mga hayop na naninirahan sa mga sentro. Ito ay habang sabay ding pinipigilan ang pagkalat ng mga potensyal na nakakapinsalang sakit sa mga hayop.
Namahagi din ng pamahalaan ng 1.17 million pesos na halaga ng agricultural inputs sa mga evacuees para sa pagtatayo ng communal gardens sa mga evacuation sites sa pakikipagtulungan yan ng Department of Labor and Employment sa pamagitan ng tuloy o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD project. Sa kabilang banda, ang mga tindahan o kadiwa stores na itinatag malapit sa mga evacuation center sa pakikipag-ugnayan sa Department of Social Welfare and Development, Department of Trade and Industry, ang mga asosasyon ng mga magsasaka, micro, small and medium enterprises at mga local government units ay nakapagtala ng kabuuang benta na nagkakahalaga ng 288,926 pesos. Sa ngayon, wala pang nakikitang pinsala at pagkalugi sa agrikultura dahil sa patuloy na aktibidad ng naturang bulkan. Karagdagan sa mga balita ho natin mga kabombo, heto, ang mga government officials daw maaring sangkot daw sa agri-smuggling o agricultural smuggling ayon nito sa pag-aaral ng isang agricultural group. May nakuhang report dyan si Bombo Kelly Cordero. Sigurado umanong may kakuntsaba. Yan ang binigyang diin ni Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, hinggil sa tanong kung mayroon nga bang sangkot na government officials sa isyu ng smuggling ng sibuyas. Anya hindi magiging matagumpay ang smuggler kung wala itong kasabwat ng mga opisyal ng gobyerno. Sa tingin din daw ni So ay tukoy na kung ano ang sistema, modus at kung sino itong mga opisyal na sangkot sa smuggling. Umaasa siya na sana matanggal itong mga opisyal na ito o di kaya ay masampahan ng kaso. Ang nakikita natin is may kakudyaba sigurado kasi hindi ito magagawa kung walang connivance with the government official. So dapat malaman natin kung sino mga government official ang kasabwat itong mga smart na tukoy ng Senado at Kongreso. We hope na yung mga official ng government matanggal para or masampahan ng kaso. Matatandaan na nito lamang nakaraang araw ay pinagutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang investigasyon sa pagpupuslit ng sibuyas at iba pang produktong pang-agrikultura na tinatawag niyang tantamount to economic sabotage. Samantala, naniniwala naman si So na hindi ang owner ng Philippine Vegetable Exporters and Vendors Association Philippines Incorporations na si Lilia Cruz ang main player sa likod ng onion cartel. Tiyak daw anya na may kasabwat ito. I don't think na siyang head. May kasabwat yan. Hindi ganun kagaling ang isang Lea Cruz. Nauna nang iniulat na ibinunyag ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo ang kumpanya at ang may-ari nito na siyang nasa likod umano sa pagtaas ng presyo ng sibuyas na umabot sa 720 pesos kada kilo noong huling bahagi ng 2022. Dito tinukoy ni Kimbo ang Philippine Viva at ang naturang may-ari nito na si Lilia Cruz. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 25 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, naglaan ng European Union ng 50,000 euro o humigit kumulang sa 3 million pesos para tulungan ang mga pamilyang apektado ng pagtaas ng aktibidad ng Bulkang Mayon. Ang pundo ay dadaan sa Philippine Red Cross at makikinabang ang mahigit sa 7,500 na katao doon sa probinsya ng Albay. Ang suporta ay makakatulong sa Philippine Red Cross na maghatid ng agarang tulong sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga emergency shelter item, mga sleeping kit, mga first aid kit at mga hygiene kit, pati na rin ang pagtaas ng access sa malinis na supply ng tubig at mga pasilidad sa mga apektadong komunidad. Dagdag pa rito, ang pagpupundo ay bahagi ng pangkalahatang kontribusyon ng European Union sa Disaster Relief Emergency Fund ng International Federation of Red Cross at Red Crescent Societies. Nasa ilalim ng Alert Level number 3 pa rin ang Mayon Volcano dahil sa tumataas na bilang ng mga mapanganib na aktibidad nito. Una ho rito, patuloy din ang isinasagawang pamamahagi ng tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga apektadong residente sa naturang lugar. Bombo International News. Mga kabombo ka Star Nation, hindi bababa sa 30
o 30 katao ang namatay sa Mexico nang bubagsak ang isang bus o pampasaherong bus sa bangin sa southern state ng Oaxaca. Ang bus na naglakbay mula sa Mexico City ay nahulog sa bangin nang ang driver ay pinaniniwalaang nawalan ng kontrol sa nasabing sasakyan. Ayon sa mga otoridad, malubhang sugat din ang natamo ng 17 pang pasahero ng bus. Ang mga larawan na ibinahagi ng Mexican Police ay nagpakita na ang tuktok ng kalahati ng bus ay halos ganap nang nawasak dahil sa pagkahulog sa bangin. Sa ngayon, patuloy ang mga otoridad sa isinasagawang rescue operation sa pinangyarihan ng aksidente, pati na ang pagtulong sa mga pampasahero o mga nasugatang pasahero. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, ang Asian Boxing Federation welterweight champion na si Ador Torres matagumpay na nadepensahan ang kanyang titulo sa ikalawang pagkakataon. Laban po ito sa Thai boxer na si Sakda Langkabam. May nakuhang report dyan ng Bombo Radio o Star FM Baguio. Matagumpay na nadepensahan sa ikalawang pagkakataon ng Asian Boxing Federation welterweight champion na si Ador Torres ang kanyang titulo kontra sa Thai boxer na si Sakda Langkabam sa kanilang ginanap na laban sa Space Plus Nightclub sa Bangkok, Thailand. Natapos ang fight sa pamamagitan ng technical knockout sa second round kung saan pinaulanan ni Torres ng body shot sa katawan ng kanyang kalaban. Nasanhi ng kanyang pagbagsak at tuluyan na ngang inihinto ng referee ang laban. Sa pahayag ng 28-year-old Pinoy boxer na tubong sorsogon sa Star FM Baguio, ibinahagi nito kung paano niya napasok ang pagboboxing at kung ano ang kanyang ginawa para matupad ang kanyang pangarap. Inspirasyon niya rin umano ang kanyang pamilya sa kanyang bawat laban. Pinasok din umano nito ang pagiging boksingero para maiahon ang kanyang pamilya sa hirap ng buhay. Nung bata po mahilig na po talaga ako sa mga martial arts po, ganun. Practice po ng ganung boxing. Kaso po kasi sa amin, sa Bicol, malayo kami sa syudad. Wala pong boxing stable doon, kaya medyo na-late po ako makapasok sa mga ganitong boxing stable. Actually, 23 years old na po ako nakapag-umpisa po Kaya medyo late po ako. Pero matagal na rin po nag-ensayo. High school pa lang po, nag-ensayo na rin po ako. Self-training lang po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Asian Boxing Federation welterweight champion na si Ador Torres. Si Torres ay may 9 na panalo, 4 na talo at 1 draw sa kanyang professional boxing career. Ito na ang ikalimang matagumpay na laban ni Torres sa Thailand matapos din itong talunin sina Pirafong Puetueng, Mechaiya Kawisit, Habib Urreman at si Apichet Pimsen na lahat ay sa pamamagitan ng technical knockout. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalikad sa takna sinigalas sa 12. Balik na rin sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Samtang naghilapit na ang palarong pambansa ang mga atleta nga magatinglawas sa Western Visayas ang tudo man sa ensayo kag preparasyon. Nagaisahanon nga tinglawas sa Western Visayas sa swimming elementary boys sa palarong pambansa, preparado na. Kag standby man kay may pipila kita ka mga impormasyon nga nagasurulod diri banwa nga mayara sang ginapahayag diri kag ginaaligar sandig sa initial information. May naghikog sinyo nga isa ka manunudlo. Gina-countercheck karon sa aton sini nga mga kopta ng mga bombo reporters ang nasambit karon iya nga impormasyon. Standby sa aton sini mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Check na naton this time imbukada nga report with a Bombo Ria Mumlan. Nagaisahanon lamang nga swimmer. Now, nga magatiglawas sa palarong pambansa ang preparado na karon. Now, sa aton sini mga kabombo para nga iyaman sining irepresentar ang Western Visayas sa palarong pambansa. Di ko magambag nga palarong pambansa national level na inibanwa. Di nagaisahanon lamang
ang aton sini nga tiglawas karon, no? Nga magapakigbahin dito. Oh, sa nasambit man sining isa sa mga mataas nga level sa nga kompetisyon kun swimming ang aton sini nga istoryahan. Check naton ang linya karon ni Bombo Ria Mumblan. Iya sini nga natigayon nga maistorya diri ang coach, no? Kag subong manti hibalo naton kung ano ang preparasyon sang nasambitan sining atleta. Bombo Ria sa report, please come in. Maid-id nga training kag disiplina ang sekreto sang nagaisahanon nga tiglawas sang Iloilo sa swimming elementary level sa nagahilapit nga 2023 palarong pambansa. Ang atleta amo si Val Nathaniel Hilbolinga, grade 6 student sa Central Philippine University nga magapasakop sa 50 meters backstroke elementary boys. Sa interview sang Bombo Radio kay Coach Liza May Vito, iya ginpaayag nga preparado na si Hilbolinga sa diin ginakondisyon na ini, ilabi na ang iya sipa. Sunod kay Vito, wala sang may ginasunod nga diet ang atleta, inibangod nga training man ini sang 6 ka beses sa isa ka adlaw. Ginpayag dugang sa natungdan nga nagapabilin nga optimistic si Hilbolinga rason sa maayo niya nga performance. Bala pamatian naton ang pagpakig-angot kag dugang nga detalye sang Bombo Radio kay Coach Liza May Vito. Ready naman ang bata nga mag-compete sa Marikina, sa palaro. So far, gawas-was man sa training every morning. Every morning, wala kang training. Okay. Ini nga athlete ma'am is the only one from Western Visayas nga ipadala sa palarong pambansa if I'm not mistaken. Yes ma'am, siya lang gid isa. Okay. So, ano ini ang pressure nga dalaman sa imo nga athlete ma'am? Grabe gid namin kay siya lang gid isa ang ma-represent sa Western Visayas sa main palaro. Okay. So, may I know kung ano ang inyo nga mga sikreto or strategy para malutos ang mga kontra, ma'am? Disiplina lang gid sang bata. Bira-bira lang gid training. Non-stop lang ang training. Okay. So, subong ma'am, higayonan ini sa imo ma'am para mahatagan ikaw ma'am mensahe mo ma'am sa imo nga athlete kag sa bugos nga Western Visayas ka nagasuporta sa swimming team sa Western Visayas. Actually kung pasalamat gid sa suporta gid sang ginikanan. Exaupod ko nga coach nga si Coach Vera Paloma sa pagwaswas gid nga training para kay Val Nathaniel Hilbolinga nga mahampang sa palaro. Okay. Si Coach Liza May Vito Bombo Cham sa subong no ginatinguhaan ini sang Team Western Visayas nga makakuha sang gold medal sa ini nga national sporting event bangod ang nagadominar sa ini nga sporting events amo ini ang National Capital Region sa subong atang 2019 palarong pambansa Bombo Cham. All right, may ara ni siya sang particular nga stroke nga ginapasakupan na Bombo Ria, butterfly, free stroke, backstroke, anong iya sini nga specialty kumbaga? Amo ini Bombo Cham ang 50 meters backstroke ni Val Hilbolinga. Kag ini Bombo Cham no, isa ini si Hilbolinga nga nakakuha man sa time sang standard nga quality time in sang Department of Education rason nga ginabanse ini siya sa palarong pambansa. Bangod ini man ang nanginalag o nag-emerge nga victorious sang Western Visayas Regional Athletic Association meet. So very strict particular ini sa oras ang Department of Education sa ilang mga itiglawas. Department of Education Region 6 sa itiglawas sa palarong pambansa. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo sini iyang follow-up report. So good luck sa aton sini iyang lone swimmer sa elementary boys. Kagati grabe gid ang kaimportante sang suporta sang ginikanan
sa bisan diin lang yang aspeto sa kabuhi isang bata, no? Ang suporta sang ginikanan amo gini banwa ang makabig naton nga pundasyon para sa mga kabataan nga padayuno ng ila sini nga handom. Amo ning ila nga ginapanghawiran kung makita nila nga suportado sila sa ila sini nga ginikanan, ti diri kag mas labi pagid nga ini sila ang magluwas nga ma-encourage, mas maganahan kag ila man sini nga tingwaan nga malabot gid ang kadalagan, mangkon ang kadalagan. Of course, ti may mga suporta man from our government, pero ti kung kaisa ang suporta sang gobyerno kag sang pagkilala sang gobyerno sa aton sini mga atleta, ara na iya sa kumbaga pa ma-recognize ka lang kung ara ka na stuktok. Pero kung nag-umpisa ka pa lang, kung kisa may mga kakulangan, kung kisa may mga pambal naton pasipadaan nga support. Pero ti pasalamatan naton kay ti may suporta man gyapon. Pero ti dako gidi ang impact nga matuga kung mismong ginikanan ang yara sa likod sa ila sinimak bataan. Amo na iya ang nakita naton nga realidad sa mga atleta naton diri iya sa pungsod na Pilipinas. Dumduman nyo to sadto sa mga nagliligad to mga figure skater naton bla. Ati ara to yung potensyal sa isa ka figure skater nga Pinoy o galing kiti ang gobyerno naton why man niya siguro nagalaom nga ti. One day, siya ang magatiglawas sa aton sining nga pungsod. Ti ko hindi pa to sa mga pribado sining sektor or private person, why to makapasundayag ang kasimanwa naton nga Pinoy sa isa man ka prestiyoso sining nga torneo ago di representar ang pungsod na Pilipinas. Ti kabay pang sa sining mga kaygayunan, hatagan man sa nagakigo sining tulupangod, ang mga atleta, hilabi pa kung ini sila ang nagaumpisa pa lamang. Kay ti ko nagaumpisa pa lamang isa sining atleta, kag makita na iya sang potensyal, ti dira na kag kung masuportahan pagid sa aton sining gobyerno, ti makaproduce kita iya sang mga mabaskog, kag mga maayo sining atleta, nga magahatag sang dungog sa aton sini nga pungsod. Dulaon ta na inang mentalidad bala nga ti mapakita lang kita sang suporta kon ini siya ang madinalag-una sa pinakamataas sini iyang kag pinakamataas kag pinakaprestihiyoso sini nga sporting event. Kag dira pa lang kita magbayaw-bayaw sang aton man sini nga flag no? Kag magsinggitan nga ti gasuportagi kami sa imo. Ti kinahanglan sa aton sini nga gobyerno halin sa puno hasta sa punta, ti kabay pa nga ipakita manila ang suporta. Ti lang tawa ba lang pipila sini ka mga kaygayunan diri sa aton sini iyang bisan sa probinsya na lang sang Iloilo, sa aton sini mga kabumbo. Hindi lang kung magdaog ang mga tiglawasang nagkalinain sini nga banwabaw. Ti dungog kag bugal man ni mayor ni congressman, ni governor, hilabi pa sa Department of Education. Ti pero naglabot piyes punto nga anay kay nagapangayo ang DepEd sa suporta from the local government unit. Ti may binaisay kag pag lapdosanay banggirahan pa to nga natabo, kag may mga ginpa halin pa sa posisyon kay ginaintrahan sa pamulitika. Di paano kita makaproduce karon sa mga atleta, no? Mga mambal naton highest standards of athletes. Kung ang nabalaan sa aton sino mga opisyales pamulitika kag siding sa pundo nga kung sa diin pwede pa marimedyohan kag makwarta. 41 minutos na kaligan sa takna sining alas 12 pagbalik ta
istoryahan taman niyo kay ang makolekta kuno iyang revenue, ang revenue sa traffic violations gamiton kuno para nga mapasangkad pagid ang traffic management sa syudad sa Iloilo. Amo ni ang plano sa Committee Chairman on Transportation. Kag subong man ang Pag-asa nagdeklarar na iyang nagsugod na ang El Nino. Tinagpandam dring Iloilo Provincial Agriculture Office sa mga mangunguma nga hindi anay magtanom sang humay kung wala sang bastante sa nga makuhaan sang tubig. Ini nga mga balita balikan ta matapos ang pila ka importante sa nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 2 to July 8, 2023. Ang Hulyo 7 among first Fridays ang bulan, ang tanan ng mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pag-attend ng First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magkasugod alas 5:30 sa hapon. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda is once again overflowing with enthusiasm para nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Hulyo 8 Sabado sa Concert at the Plaza. All yours starting at 6 p.m. Sa mga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs kag iban pa ay gaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 9, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sininga mga kabomboy, check naton ang linya ni Bombo Angel Tan. Ang chairman sa Committee on Transportation, si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna, nagaplano kunong ining makolekta or ining revenue sa pagpasaka sa mga traffic violations. Multa, no? Gamiton kuno para sa pagpasangkad sa traffic management sa syudad. Paano? Ano sa diin nga pamagi or ano nga pamagi? I-check tas Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham, nagaplano ang chairman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council na gamiton sa pagpasangkad sa traffic management sa syudad ang porsyento sa revenue nga makolekta sa mga traffic violators. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Sedfrey Cabaluna, chairman sa Committee on Transportation, naging pahayag nga pananglitan mapatuman ang pagpataas ang penalties nga sukton sa mga traffic violators gamiton ang revenue sa syudad para sa traffic management. Kabahin diri ang plano nga pagkayo sa mga road signs kag pedestrian lanes sa may Iloilo City. Sulo kay Councilor Cabaluna, nagakadapat nga hindi lang magsalig sa mga pribado nga kompanya ang pagpamutang o kunang ginapamutang ng mga road signs Bomocham sa mga dalanon. Ginarantaw sang konsihal nga mangin madugo ang pag-abot sini sa may Iloilo City Council ang ginapropose nga pagpataas ng penalty sa pila ka mga traffic violations. Kaga sunod diri kay Councilor Cabaluna Bomocham, wala na sang patigayon committee hearing kay nakaduha na ini ka committee hearing kag super ara na sila sa may level nga gina-consolidate nila kag comparative ang analysis ang ginobra sa iban nga mga pagsuktunay sa iban nga local government units sang ila mga traffic violations. Apang ginakabig ni Councilor Cabaluna nga mangin dako nga bulig ang mga kuupod niya sa may Iloilo City Council nga maistoryahan kung nagakadapat balating bon na lang sa isa ka ordinansa ang mga traffic violations. Nagpasiguro man ini siya nga isa-isaho nila ang mga ordinansa agud ma-checkya kung reasonable bala ang pagpasaka sa pila ka mga violations. Yari ating pamatian Bombo Cham ang nanging pahayag ni Councilor Sedfrey Cabaluna sang aton ma-interview. Actually, ang co-op, although they were invited again, wala na masyado sa nag-attend dito. Pero those sectors that were not present during the first hearing, amo nang nagkaladto. Itong tricycle, ang mga truck drivers, no, truck operators, no, itong mga apektado man sa mga what would be the proposed increase if approved, no. So they were present and nakapamati man kita sa ilang mga reaction and ang ilang man nga mga sentiments in terms of if ever mapataas kita sa mga penalties. Yeah. So, amenable sila, Councilor? In general, especially mga truck drivers, did not subject any objection. Ang mga motorcycle lang, mga tricycle lang. Kahit siyempre kung for instance, haluson lang 500 ang ila income in a day, no, and they commit a violation, amo man na ang madula man sa ila in kaso, no. So we took note of that as well, although we encourage them really nga kung hindi kita magbayular, hindi man kita problema sa amo na, but we took consideration of everything, including some of the things that we'd like the PSTMO to assure us paano ining proposed increase will not encourage corruption, no? I cited even ang isa ka sitwasyon, for instance nga mahambalon nga isa ka libo na ni subong ang penalty, ikaw na bahala, you know, the things that could happen on the streets. These are things that ginpang istoryahan man dito, no, on how to ensure nga hindi na
hindi na matabo ang mga insidente, no? And I've made suggestions as well. We're looking also at if there is and would be increase in revenues brought about by increase in penalties. We'd like some to really be allocated for traffic management. For instance, mga road signs, pagkayo sa mga pedestrian lanes, no? Kaya dapat hindi lang kita mag-totally salig sa private nga sponsor sa aton mga road signs and traffic signs, no? So dapat, no, kung pananglitan mag-increase gid man, a percentage of this should be allocated for that, no? So these are things nga mangin kaundan siguro sa aton gina-draft pa nga committee report. Sir, sa gi-propose ang PSTMO, may mga adjustments pa kitang himuon sa penalties? So, right now we are in the possession of comparative in fees in relation to other LGUs, no? Even the PSTMO are studying man ang iban nga hindi man taman ka dako gid, no? So we're looking at that. I put to task our staff to itemize, no, para mabalanta what is just and fair. Amo nang aton gusto i-recommendar in the end, no, whether or not ang ila the maximum would be ang ginapangayo sa PSTMO, the minimum would be kung anong current, no? So we'd like to see also basi may middle ground or fit gid nga dapat amo to kataas ang penalty. So may mga changes pag councilor? Dira na lang na siya ma-range, no? Medyo ginautihan ta and understand two things. Una, these are contained in different ordinances, no? So we will look into the different ordinances as to their graduation of penalties from first, second, and third penalties. And at the same time, ang aton din tuyo gid nga maybe tanan gini encapsulate into traffic code para nga ara tanan ang aton mga traffic violations in one ordinance and one code para dira na tanan makita taman ang difference sa mga penalties, makita taman ang graduations and penalties, hindi nga at every time we have to look for kundi into nga ordinansa naka-contain atong violations ang isa ka tawo. It will help also our enforcement. Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Councilor Sadfree Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation sa may Iloilo City Council. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Sa mga kasubong siniiya nga instances aton sini mga kabombo. Ang nagakadapat siniya nga baga pangibabaw di sa political will. Yes, gina-consider naton ang iban siniya nga mga sektor sa transportasyon just like sang tricycle nga haluson na lang sila kuno as per sa pagpatpat man ni Kagawad Cabaluna nga makakita sa 500 pesos. Singiti kon makakomit kami sa violation, mapudlay na nasamon para nga makabayad kami sa 500 pesos. Naong punto, sinadira, why ka man sa balayran kung hindi ka mag-committer sa violation, di ba? Ang iban sini Abe, ariya tutod yung sitwasyon, ang iban sini, do gina-take for granted nila ang multa. Kay kumo gamay, kumo nubo, kag masarangan nila, sige mapamulta lang kami. Ti nagaliwat-liwat ina, kung hindi man adlaw-adlaw, ti kada semana, kung hindi man kada semana, kada bulan. Tibot silingon, nga may rugtasan kita gyapon sa aton sinimadalanon. That is why nga ti, kung may nagapabor man iya sa pagpasaka sang multa sa mga traffic violators, isa na ko na sa nagapabor. Kay kon amo lang inabanwa ang pamaagi agud nga madisiplina ang mga tig-aulo nga driver, ti dira kitay. Kailan tawan nyo bala? May mga no parking signs na gagid pang butang kita dira. Pero anong ginahimo? Ginaparkingan gyapon. May mga traffic signs kita iya banwang loading, unloading only. Pero anong ginahimo? Ginahimo nila mini terminal.
Ang iba nagahambal man nga tibong Bocham, hindi man gin necessary siguro nga pataasan ang multa. Sadto hindi necessary. Pero subong sa pagkay-responsable sang pipila ka mga motorista, nagakadapat na man siguro. But, hindi man naton iya pag-ibutang or hindi man naton iya pag-ihampol lang tanan sa mga motorista nga daw sila lang barasulon. May major factor man diri banwa ang implementasyon sang ordinansa. Amo na ba sa ginasiling naton, kita man sa traffic enforcer nga loading, unloading only. Pero may mga nagahulat kag nagahimo mini terminal sa mo sinaiyang nga traffic sign or signage, pero nung ginahimo nila, ginatulok lang nila. Tinga ginatulok lang nila. As per information, kay tidugay naman niya nga senaryo, pero nagapadayon tub-tub sa sinimatinyon as per information sa pagpropangusisa naton sa mga driver. Tikay may porsyento man sila dara kuno mo ang mga traffic enforcer. Isa pagid ina sa nagakadapat nga tadlungon sang Public Safety Transportation Management Office, and of course with the help sang legislation sang Committee on Transportation. Kung may stiffer penalties kita sa mga traffic violators, dapat may stiffer penalties man kita sa mga traffic enforcer, no? Nga mapamatunan nga ini sila ang mga ano ganina ang term sa mga nagapangayo-ngayo mo, Bukres? Ini sila mga kutong. Ini sila ang mga kurap. No? Para nga mabalansi naton sa aton sinimag kabombo. And when it comes sa pag-enforce sa mga ordinansa, dapat hindi lang kay ngipon, dapat bangkilan sining ordinansa ang kinanglan naton. Nga paghambal ba lang nga no parking, hindi gini pagparkingan, bisan hindi mo na pagbutangan sang lubid o kung strolleys. Why gisa may maparking na? Bangod gati, ginakibang sila mo. Sigano nga mamulta ka sa nga mo sini? Ginatos linibo? Hindi ba? Kagti isa man ining mga maninoy bla? Nga, in fairness man sa mga traffic enforcer, they are just doing their job, pero kung may masalapay sila gani, lilintukin sila, nagkakatuyawan sila. Tuyaw in the sense gati, kumo, konektado sa babaw, konektado sa mga opisyal sa city government, dinakop karon, no parking, hindi pwede ka parking, damo lang sa istorya, may gingkuha lang ko to, may amo sila, pero dugay na das lakyan niya, kumo gintungdan lang sa traffic enforcer, iya sini nga katungdanan, nanugid to kron ang iho ni carbon niya, sa kilala itos babaw, ang kilala itos babaw, pulok-pulok man, pakaisa man sang gusaw nga lipong, tinangita sang pamaagi, agod nga maliksyonan, ang traffic enforcer pang liksyonan, ting iban ipahalin sa trabaho ay nanarinyo, titahap man ang traffic enforcer di ba? Kung magamba naman kita nga ang percentage sa revenue nga makolekta sa mga traffic violators, gamiton sa pagpasangkad sa traffic management, ang porsyento, siniko pila ka mga porsyento kuno himuon sa traffic signages para hindi na kuno magsalig sa mga private nga kung sino man ang nagadonar. Tikon lang taon ta mga signages niti makaya man isang city government obrahon
O butang ta pa biti kung may ara sang revenue dira. Pero galing kiti ang iban siniya banwa, kabalo naman kamuya nga naga, medyo pro palapit-lapit man sa luwag Para nga, kruabi, may mga exemption or kung ano, may mga passes blang ang ginatawag. No? If you know what I mean, sa aton sila makabumbo. Pero kung sa aton lang sininga gobyerno, sarangan ginilay kiti kon pavement markings ang pag-istoryahan tati. Halos tanan ng mga dalanon diri banwa na convert naman sa National Road. Di ginapunduan man ina sa Department of Public Works and Highways, particularmente sa Iloilo City District Engineering Office. Paghimo sa mga signages kag siguro ti baklan taman sang dumaros-aros man nga bayo ang uniform dira ang mga traffic enforcer naton. No? Baklan sila kaputi galing kiti. Last time to sa aton sila makabumbo may mga donations man tong office of the congressman or congresswoman. Congresswoman Jam. Madamo sa mga pamaagi. Pero sa nasiling ko na, dako nga faktor dira banwa, amo iya ang pagkaresponsable sa mga motorista. Kag, husto nga pagpatuman, pag-enforce sang traffic ordinances. Kay kung mag-amo lang kita sina, sa aton sila makabumbo, madula na ning mga traffic enforcer nga kung off duty nila, nagatambay sa pila ka mga pamuso, diri ka kunuabi, nagabaligya sa nga dulce, tinapay ay swatter. Diri naton makita ning pagbago. At the same time, pag halog-halog man siguro bisan gutok, sa sitwasyon sa dalagan sa trapiko naton diri sa syudad sa Iloilo. Amo sinamanwa. Do hindi man gid gani dapat iya nga praligban gid ining problema sa traffic ordinance sa implementation kay kung gusto lang implementasyon sini kag magakoperar lang ang mga irresponsable, mga batulan, mga dungol iyang motorista, ti pwede giguro naton iya nga mahambal nga may improvement sa bahin sa traffic management diri sa syudad sa Iloilo. 5 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, sang damlag lang ang Pag-asa nagdeklarar nga magasugod na or nagsugod na ang El Nino phenomenon. Ang Iloilo Provincial Agriculture Office nagpandam diri sa mga mangunguma nga hindi anay magtanom sang humay kung wala man lang sang bastante sinimakuan sang tubig. Subong man, dugang sini nga mga balita kag impormasyon, si Cap Michelle Paloma sang Bantod na Pasbla. Problema nilang kinawatay dito sa ila sini nga baranggayo, may problema man sila sa CCTV, pero may nasiplatan kuno nga suspect. Posible magkarelasyon. Pero galing lain to yan tuyo. Kuno nila nung tuyo ayahan nila tuman. Kag counter-check naton ang information ta regarding sa isa ka manunudlo nga nagginaligar, nagahikog. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras naton, 6 minutos ang ligad sa takna nga launa. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang Nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay Pade. Check tani ang pandam palinton sang Iloilo Provincial Agriculture Office. Now, nga bangod man nga ti nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Ti ang mga mangungumay hindi anay magtanom sang humay kung wala man lang sang bastante sining tubig. Kay balo naman kita banwa ko no ka importante ang tubig hilabi pa kun humay ang imo sining tanom. No, amo man kay importante sa iban sini iyang sahi sang utanon kag prutas. Kay ti ang tubig labing importante ginis kabuhi sang tanan sini nga nagakabuhi mo. Mga living things bla. Kung sa science pa sadto. Check ta si Bombolin si Bade Bombolin sa report please come in. Nagpaandam ang Iloilo Provincial Agriculture Office sa mga mangunguma nga ipaiway anay at pagtanom sang humay kung wala man lang sang kuhaan sang tubig. Ilabi na nga tinag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Sang damlag lang gin-upgrade sang State Weather Bureau ang warning status sumalin sa El Nino alert nga nangin El Nino advisory kung sa riing gin-issue ini kung nagapalayo na ang weather phenomenon. Aping sar nga ti mahina pa lang ang El Nino lauman nga ti sa palaabuton nga bulan magapakita na inisang senyales sa pagkabaskog, ilabi na sa mga epekto sini sa water resources, agrikultura, enerhiya, health, kag public safety. So gipakigangutan naton ang Provincial Agriculture Office sa pagpamuno man ni Provincial Agriculturist Dr. Ildefonso Toledo kag iyagin pahayag nga kung hindi man lang abi no sigurado kung may kuhaan sang tubig o kung layo ang sa irigasyon mas maayo nga ti hindi na lang magtanom sang humay bangod nga ti dako lang ang mapierde sa mga mangunguma. Sunod diri kay Toledo may mga pananom nga hindi na kinahanglan ang tuman gid kadako nga tubig or damo nga tubig kag pwede gid anay nila inihimuon nga alternatibo sa humay. Apang sa mga mangunguma nga tinakaumpisa na tanom sang humay pahayag niya ihanda na lang ang pump irrigation. Ginaabisuhan man diri sa natungdan ang mga mangunguma nga ti magtanom
sang utan o kung mga high value crops subong nga na tag-ilinit. Sa pagkamatuod, pahayag niya, mayara man sa Climate Resilience Program ang Iloilo Provincial Agriculture Office sa diin nag-exister ang small-scale irrigation project at water system projects sa barangay level. Magluwas ni may mga programa man ang probinsya sang Iloilo nga ginapatuman kaangay na lang abino sang small water impounding kag small farm reservoir sa idalo man sang small scale irrigation project. Hindi na diri luyag pa ya sang probinsya nga matabo liwat bombod sama ang last 2019 kung sa riin tigin pa idalom sa tuanay ang bugos nga probinsya sa state of calamity bangod sa sining effects sa El Nino sa diin naglabot sa masobra 1.2 billion pesos ang rice crop losses. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Ildefonso Toledo. Even sang gin-report pa lang itong El Nino alert pa lang kita. May mga advisory na kita ginhatag sa atin. So, pwede siguro solito lang natin nga sa subong sini kung wala sila sang piho nga source ang ilang tubig o kung malayo sila sa isang National Irrigation Administration nga irrigation, hindi lang sila mag-adventura nga magtanong lagi sang kuan, sang humay. Not until and unless nga may ara sila sang sigurado nga source ang ilang patubig. Kaya kung nabalaan natin ang epekto sang El Nino nga ini siya, inang limitado o kung hindi normal ang pagtupa sa ulan. Most especially ang sa aton ng mga areas ng mga rain-fed areas, so amuning high risk naton kung may El Nino kita. So anyway, balaan ko man kadama sa aton mga mangunguma, may ara nga mga sources ang ilang irrigation, may mga pasok. So perhaps pwede sila maka-adventural sila. Pero I think they have to switch na lang sang mga pananom nga hindi gid sang kinanglan sang damo nga tubig. Kay kung ang ato niya nga humay, kinanglan din niya sang tubig hasta nga mag-harvest kita o kung tiyo na sa pag-aani sini. Okay. Pero sa bahin sa province or sa Provincial Agriculture Office, sir, may ara na kita measures nga nakalinyada na abi no with regards sa paghaganhagan sang effects sang El Nino, sir. Well, ang aton inayang sa nasiling naton unpredictable ini sa katama kag ang aton ginatanaw sini nga ang aton nga ulan o kung ang source sa aton nga irigasyon amuni ang apektado. So mostly ang aton nga mga mangunguma nagasali lang sa open source. So ginapanugyan naton nga kung ang iban nga nakatanong na inang ihanda na lang ang ilang nga mga pump irrigation o kung ilang mga bomba para nga makakuha siya kung sa tubig sa open source kung maalangan ang ilang pananom especially ang humay. Nabatian Bombotsam si Provincial Agriculturist Dr. Ildefonso Toledo. So kung matandaan naton, last time nagpahayag man diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nati nagakabahala ini siya sa impact most especially sa mga small scale farmers when it comes sa El Nino phenomenon. Kagti ang ining mga irrigation systems amo ni siya actually ang gin-prioritize sa Iloilo Provincial Government bangod nga tidra yan tamaan ka dependent ang small-scale farmers sa mga irrigation systems diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo, Bombotsam. Insakto ba ni may mga panugyan nagikan sa Provincial Agriculture Office bangod sa El Nino phenomenon but sa bahin sa gobyerno dati hindi bangod kay El Nino phenomenon di na iya mangita sa pamagi agud nga mahatagan sang tubig ang aton sini nga mga mangunguma ano yang ara sa ila sini nga paminsaron ngati bailanda total El Nino man hindi na ta mag exhaust ang aton sini iya nga mga effort nga mahatagan ta sang kay gayunan abi nga mapatubigan ang mga irrigation system sa aton sini mangunguma kay eventually ma-export ma-import pa na lang tiyak bugas mulens.
Yes, so amugid Bombod Sam, dapat nga ti, actually before pamanihas ang sining panawagan, mangganing no sa Department of the Interior and Local Government, sa tanan ng mga local government units diri sa aton sa pungsod Pilipinas, nga ti himo sila sang, or mag-draft, abi sila sang mag-draft sang sining contingency plan, ang bahin sa Iloilo Provincial Government, nagsaling si Dr. Toledo sa tuanay sa pagpakigangot naton sa iya, nga ti, hindi niya kinahanglan pa sang probinsya sang contingency plan, kahit inabutang na naadaan sa ila pagsulod gid sang tuig nakahanda kag nakapreparar na sila when it comes sa El Nino and also sa La Nina, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lins, no? Kag kabay pa sa mga kabombo naton nga mga mangungumabla, no? Kung may bastante kamo dira nga tubig, mas maayo para sa inyo. Pero sa iban, ang mga small scale lamang or mga ginagmay, kag hindi gid mo sina kabastante ang inyo sining source ng tubig, mas maayo pa nga magpaiway kag magtanom lang na isang iban sining mga iban sining mga crops dirabi o kun iban sining nga mga inugtanom nga hindi gid amo sina iya ka damo ang kinahanglanon sini nga tubi. Para nga ti hindi man iya mag stagnant or hindi man mangin idol ang inyo sini nga talaumahan. Sa aton sini mga kabombo, bisan pa paano may ma-produce kamo, may ibaligya kamo kag ti ma-convert nyo ining sa sa revenue man makaguro ginansya man kamo para nga makayom-yuhom man aton sini nga mga mangunguma. Sa aton sini mga kabombo kay ti ang aton sini iyang national government why man sini nagapabaya no? Pero ti dira nagalibog ulo ta why man nagapabaya gani sa mga programa, sa mga patubig, so on and so forth. Pero galabot sa punto iya banwa nga permi lang kita may shortage sang bugas. Para nga ti maka-import na naman kita. Di ba? Galing tiyan mo ng sistema mo sa aton sini nga mga kabumbo. Sa importasyon, makakwarta. Sa pagpamakal sang produkto sa mga lokal nga mga mangunguma, makakwarta gyapon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Munib lang ang bali lang bisan diin mo lang ni Dunan, puswet. Sa mga mataya sang mga kapitalista. Sila lang yang gaganar samtang kung pabayaan ini nga magpadayon sa aton sini nga gobyerno, kag kun ang gobyerno tati siyempre mayara sa mga under the table movement para iyang ti ginalantaw sini nga mas dako ang ila sini nga ganaron sang pipila sini ka mga tawo kung mag-import sila isang bugas. Hambal sang isa ko ka kilala kung magpadayon ang amo sini nga sitwasyon ang mga mangunguma iya sang iban sini nga pungsod nga kung sa din kita naga-import sang ila sini nga bugas, amo to yang ginabuligan ta nga magmanggaranon ang aton diya nga mga mangunguma. Padayon nga nagaigod sa kapigaduhon. Kag ti ang iban sini naguntat na lang sa pagpangumaw. Katulad sang pipila ka mga kauturan naton nga gina-expectar nga by the second State of the Nation Address ulat sa bayan ni President Bongbong Marcos. Hilabi pa nga ini siya ang nagapungko bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Kabay pa kung tani kang ginalantaw sa iban, in-expectar sa kanamaan nila sa iban. Nga tagan man sa nagakigo nga pagtamod ang food security diri sa pungsod na Pilipinas. May iban sini iya nga ti dapat more focus kuno sa mga criminalities, corruption, so on and so forth. Iba naman sini nagahambal nga ti ang target nga mangin self-sufficient sa mga agri-products. Daw hindi pa naton mabatsyagan sa sininga matinion sa isa ka tuig sini iyang
pagpamuno ni Presidenta Bongbong Marcos, apisar nga ti ini siya ang Secretary sa Department of Agriculture. Oh. Galing ko lang taon mo, ti tama, ginman kadamo, abisang problema naton responsyon Pilipinas. Pero the fact nga ang presidente na nagapungko sa Department of Agriculture, mas lain kung tani ang gina-expectar sa tao. Nagalao man tao nga siya nagapungko sa Department of Agriculture, bangod nga luyag yasini nga matutukan ang departamento nga nagaserbe lifeblood sa nga aton sini nga pungsod. Pero though more on importation taya, daw dira ang huyog ni Presidente Bongbong Marcos. May pipila gani manuwag ka mga tawag sini produkto kung sa diin gina-question diri karon ang Bureau of Customs nga ginpalusot nila ang 3.5 billion pesos nga balor sang shipment nga wala ginpaydalom sa physical inspection suno sa Commission on Audit. Ti isa naman ini ka isyo banwa. Kay di bala may mga ginpang butang dira nga mga panibagong opisyal nga aton sini nga presidente. Nga do may mga nakalusot pagidiyaw or basi kung hindi pa man sa termino sa ginbutang iyan ni Presidente Bongbong Marcos nga tao dira sa Bureau of Customs. Pero lakon ng taon naton sa aton sini magkuturan kung tani ang paglaom ka gina-expectar nga hatagan sang mas labing importansya sang presidente, ang Department of Agriculture kay ti siya ang nagapungko dira bilang sekretary mo. Damo sang nagapanawagan nga ti why not assign ka dira sang iban sini nga masaligan mo nga tawo sa gyapon ara ka lang sa likod. Pero tubtob sa siya matinyon why gyapon ginbuyan ni President Bongbong Marcos ang rolyo bilang tiglikom sa Department of Agriculture. Di ba si may gusto pa matud-an ang aton sini nga presidente Di laumantay na 24 minutos nakaligad sa tak na ngalaw na. Pagbalik ta balita ni Bombo Jomar Villa. May kantanan sa kinawatay dira sa may Bantod La Paso. Pila ka mga estudyante pinangawatan dira. Di problema man isang punong barangay. CCTV nila problemado man. Kagalakip na ang latest diri kina kompleto talang mga detalye sa ginaligar isa ka manunudlo naghikog sa probinsya sa Guimaras. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panomdom oras. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad
May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma. 7 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, no? Nahon nga na si Bombo Chari Galias Sumagpao, may kantanan sa ginapayag maestra manunudlo, no? Naghikog sa probinsya sa Guimaras. Ano ihan ang rason sini? Bombo Chari sa report, please come in. Kumpirmado Bombo Champ no nga ti isa diri ka manunudlo sa nga Salvacion Central Elementary School sini sa nga Barangay Salvacion Nueva Valencia Guimaras amo ang ginaaligar diri naghikog ini kagagin kumpirma ini mismo man sang iya sini nga pakaisa si Mama Lilibeth Subido. Sa interview sang Bombo Radio kaya Ma'am Lilibeth Subido, iya diri ginapahayag nga ti kagapon nga adlaw naglakat ini ang iya sini nga pakaisa nga manunudlo naglakat ya halin sa may Barangay Salvacion Nueva Valencia Guimaras nagabiyahe ini pakadto sa may capital area sa may Barangay San Miguel Banuaya sang Hordan sang nasambit man nga probinsya kadti nagdiretso ini nagkadto sa balay sang iya sini nga magulang kay ti didto man ni nagatinir ang iya sini nga mga ginikanan nga ti lunsay na mga bedridden. Nagbisita sa iya sini nga mga himat sa iya ginikanan kag kauturan tapos ang natapos lang nagabisita kag nagulo istorya naglisensya ini siya sa iya man nga nanay nga matulog kuno ini siya Bombo Champ gali kaya nagadiretso ini nagwa sa balay sang iya nga magulang kaga nagbakal sa nga lanit kaga gininom ini nga lanit amo ni siya ang lanit pesticide nga ti kalabanan ginagamit sa mga humay antes ini no nga nagabakal ini siya sa nga sining nasambit ya nga hilo nagapamangkot pa ini siya sa iya nga mga kahinablosan kung palangga man bala nila ang ila sining tiya. Kati nagsabat man ang mga kahinablosan niya nga syempre palangga man nila ining ila nga tiya. So amo na lang to nga pagkatapos nga naglisensya ini siya nga masulod sa kwarto kaga magtulog ginatuktok na lang ni sang mga kahinablosan ang iya sini nga kwarto kaga ginbuksan na lang. So nasapuan sang iya mga kahinablosan nga ti nagabura na ang iya sini nga baba. Actually ini nga manunudlo Bombo Champ pamilyado ini siya 36 years old kag may ara ini siya tatlo ka mga kabataan kag ti naga-star gid sila ya gani sa maya Barangay Salvacion Banwa sa nga Nueva Valencia. So may ara ini siya nga subang nga bata grade 4 elementary student ang ikaduha kindergarten kag ang iya sini nga agot amo ang tatlo pa lang kabulan sini sa nagahilapit nga July 11. Ara man ang iya sini nga bana sa ilaman nga balay actually suno diri kay Ma'am Lilibeth Subido bag-o ni panaog ang iya sini nga bana kay isa ini ka siman. So nagpanaog sini lamang gid nga bulan sa nga Hunyo. So hasta sa subong wala mahibalaan sang mga kaparyentihan kung ano gid man bala ang problema nga nabitbit siniya sa nga nasambit man nga manunudlo kay ti kalabanan wala ini siya nagapanugid sa iya pamilya kung may ara man ini siya sa nga problema ilabi-nabi sa iya sini nga mga pakaisahan parehas na kay Ma'am Lilibeth Subido. Pero suno diri sa natungdan mabuot man ang iya sini nga pakaisa kag ti kalabanan do waay man ini may ginakadtuan amo malang na balay kaga eskwelahan kay ti isa ini ka manunudlo gani sa may Salvacion Central Elementary School kag ti nakibot na lang gid ang tanan nga amo na niyan ang natabo suno sa ila ginaaligar nag-inom sini nga lanate pesticide ining nasambit nga maestra. So yari bala pamatian
ang nangin interview sa Bombo Radio kay Ma'am Lilibeth Subido. Ay, oo, ma'am. Pakaisa ko to, ma'am. Di mi gatudlo, ma'am. Dili sa may Salvacion Central School. May pila na ni edad ya subong, ma'am? 26. Kag taga diin ini, ma'am? Taga, dira, naman sa proper Salvacion. Sige, mga ano oras ni natabo, ma'am? Ano kay balaan mo, naglakat na diri siya, ma'am, sa may San Miguel Roldan, magmaging bakal, tapos diri na sa ma'am natabo sa balay sang magulang niya. Sang aga, mga 9 or 10, guro, ma'am. Ang sang sano siya naglakat sa San Miguel, ma'am? Sang kahapon, sang aga la, mga 7, guro sa aga. Tapos nakabalik pa sa Salvacion? Wala na, ma'am, wala na. Nagkanto sa diri sa balay sang iyang magulang. Tapos ara dang iyang nanay sang tatay kay bedridden. Tapos do naglisensya malang sa ma'am nga maano siya kuno matulog. Kay gali nagbakal na siya man sang lanot nga bulong nga biniinom niya. Okay. So, kagapon, naglakat siya halin sa Salvacion, nagpa San Miguel, kay dito, dito balay sang magulang niya, kag sang ang ginikanan niya. Oo, kay bedridden, nagalaan siya sa magulang niya, diraga Star. Tapos, ang nasapuan na lang, mismo dito man sa balay, sa may Alibhon, ma'am? Wala. Nang naglisensya man siya sa mga hinablos niya, nagambal man siya nga pamangkot siya, mga hinablos siya kung lab pa nila si tita nila. Nagsabat na ang mga bata, oo. Tapos nagkanto sa iya nga nanay, kag naglisensya nga, naghalok sa nanay niya, kag magambal nga nanay, matulog na ko, amo lang man na ginambal niya. Saan o yan na ginhambal, ma'am, kagapon? Oo, sang antis matabo. Tapos, nang paghambal na pinamo na, ma'am, kaya siyempre ang mga bata, ma'am, mga grade 9 or 10, guro na ang grade sa ang bata nga isa. Tapos nakita na lang nila, ma'am, sa kwarto, mag-inbuksan, kaya sila niya matulog, inbuksan sa mga bata, nagasuka siya, ma'am, tapos labura na iyaba-ba. Yan mo lang man na, ma'am. Ma'am, pamilyado ni siya, ma'am, ang pakaisa mo? Oo, may 3 na siya, ma'am, kabata. Ang subang niya, grade 4. Ay, ikaduwa niya siguro, ma'am, kasi kinder o grade, wala pa grade 1. Tapos ang ikatatlo niya, ma'am, 3 months na, ma'am, sa 8 July 11. Diniya ni nga ba na, ma'am? Ara man da sa ilabalay, nang mag-una siya, ma'am, panaog siman. Kasi nilang uro nga June nagbakasyon. Ang nalantaw nyo, ano kuno posible nga rason, di ma'am, nga muna ginaaligar naghikog ini siya? Actually, ma'am, wala. Git ko na, ma'am, idea. Mang kay bala mo, ang amon balaya, dili kami sagwa sa may proper, ila sa sulod. Kido, amo na nang ma'am, nabalitaan na, ma'am, may ka makabalo kung ano, gina, ma'am, ang impacto. Kay wala man siya istorya sa amon na mga pakaisa niya. Tugin tago, ilang bala na mao. Pakaisa mo sa diin nga side, ma'am? Sa tatay ko, kag ang iya nanay, nag-utod. Pero pagkakilala nyo ni sa iya ni ma'am, kumusta? Wala man, ma'am, mabuot man na siya, ma'am. Tapos wala man lang na sa eskwelahan, kay tiga maestra. Tapos kung nagpag-city, dala niya man na ang bata maglagaw, kaya man na siya, ma'am, galakat kung diin ka. Dati nga lamang gani kami sila, ma'am, nga natabo nga mo na, nga dula man na sa mga istorya kung ano pa nga iban. Bali sa kwarto to, ma'am, sang magulang niya. Sa kwarto to sa balay sa magulang niya. Dito na siya nasapuan. Tapos ano nga hilok ganito, ma'am, ang nakitaan? Ang ma'am, ang langit. Kaya nag-listen siya. Sa nga natulog siya, ma'am, mo. Ton nga mga kabombos ang pakaisa mismo sining ginaligara naghikog amo ni si Ma'am Lilibeth Subido sa Barangay Salvacion man sa Banwa sang Nueva Valencia, Guimaras. Ang actually Bombo Champ no pipilaman ka mga parehas man nga manunudlo sining aton nga biktima ang nagapalabot man sang ila diri nga pagpangasubo kag ti ang iban diri nga ti lapit gid sa maestra nga ini sa manunudlo nga ini nagahambal nga ti padayon pa man ang investigation para mabalaan kung ano gid ang rason sang iya sining ginaligar paghikog pero ti suno sa ila posible base postpartum depression ini kay ti ang may ara ini siya sang manug tatlo pa lang kabulan nga lapsag nga ti manug tatlo pa lang kabulan sa sinisa nagahilapit nga July 11 pero ti amo ni subong postpartum sa layman's term bughat. Posible pero ti
aton pa nga ginalabot subong man ang bahin man sa nga Hordan Municipal Police Station para ti mahibal-an gid ang investigasyon sang aton nga kapulisan tuhoy diri sa natabo ya nga insidente. All right. Ini si Bombo Chari Galias sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari sumagpaw sa imo sining balita. Hindi ni basta-basta ang ano mo, ang mga bag-o lang bala bunagaw. Kay ti kun kay isa may ginatawag siniiyan niya bughat, no? Postpartum depression ang mga terminolohiya siniiya sang ginagamit. Ha? Ti ara man kuno ang bana duway man gani sinigid gina tawag sinido kung ako maglantaw ti manunudlo tapos banaya isa ka si Ferrer do hindi ka man iya makahambal sini banwa nga may problema sila abi sa kung ano man dira, no? Sa financially abi. Kaya ti, lunsay man ni sila may mga trabaho. Postpartum depression, no? Muna ang mga ginasufrer sang iloy kasunod sa ila siniiya nga pag bata. No? Ti masami ini banwa kombinasyon sang hormonal changes, psychological adjustment sa motherhood, kag subong man fatigue. Ti ginahambalan gani ni ang mga bag-o bata balang ati magpahuway ginanay kay basi kun mabughat ka. Oh, muna sa mga layman's term, no? Sa ton sinikiron niya nga mga kabumbo, ang iban siniti nagabuang. Oh? Ti makaluluoy karon ang mga nabilin sini nga himata sang isa ka iloy at the same time isa ka manunudlo. Oh, pero way pa kita makahibalo sang madalom sini nga rason, magluwas lang sa posible kinalantaw nga postpartum depression. Oh, kay budlay man abi pakton ang kaimtangan sing isa ka tawo, hilabi pa sa mga hipuson, no? Or bisan na kung kay isa gani mga babaan nga tawo nga pala istoryabla. Grabe ni ang depression nga daan mag-atake mo. No? Hambal sang isa ko kakilala gani nga ti very fortunate ini siya nga nalampuasan yung depression siya do matsyag ko bumbotsam do nagapanalupsop sa akon sini nga kaunuran hasta sa akon sini nga tulan ang depression nga do hindi mo maintindihan nga kun hindi ka ma-describe ang ginabatsyag ya pero kalaway nga kalain sliko baw laway na lain pa. Ti ining mga tao sa early stage sinisang ila nga ginabatsyag kung may mga ginasugiran ini sila dako gininang bulig nga bisan pa paano makapautwas sila bala. Pero ti siyempre ang iban siniya or kalabanan sini sa mga may anxiety, nagakulog sa depression, nagaduwa-duwa ni sila nga isugid bisan sa ila siniiya nga himata bangod sang fear nga basi maglain ang panulukan sa ila. Sa ila naman siniiya nga mga abyan kay ti basi kon isugid nila sa iban sining tawo. Oh? Iti subong nga daan iya nga mga panyimpo. Daw ilisipon na lang gidiya ang mga salaligan. Hilabi pa kon
parte iya sa mga hibubunot, imo siniyang balatyagon, may gusto ka tani ipautwas imo sini nga mga problema, amo ni balang makabig naton nga hostility within. Within sa imo sini ikaw galingon eh. Oh. Nga bangod nga hindi ka na makaagwanta sang imo siniya nga agoniya, tormented ka na sang hindi mo man maeksplikar nga problema, nga way nagabuhin, gadugang lamang, tinaga-resort ikaw sa pag-utas sang imo siniya nga kaugalingon. Oh. Nga hindi amo sina ang solusyon. Oh. Isa sa mga pwede ko guro ma-share sa inyo. Kung may mga problema kamo, kag doon natahap kamo iya nga mag-share sa inyo sinibing mga bisan suod nyo nga abyan, bisan sa inyo sini nga pamilya. Oh. Ti pwede gid kamo kadangop sa aton sini kaparian, sa inyo abi kuraparuko, no? Or bala mo kung kaisa sa aton sini nga mga kabumbo nagadepende man ina sa pamatsyag mo abi. Kag makita mo man ang isa ka tawo, kag babatsyagan mo man ang gilayon nga masaligan mo siya sandig sa vibration sa imo siniyang lawas. Isa man sa mga pamaagi agud pakigbatuan siguro ti inang pagpangamuyo kay suno pagani iya sa pila naton ka mga kilala. Ang paghikog isa kay kahimuan sang demonyo. Ti para nga mapakigbatuan mo ina, pangamuyuan mo, and much better, no? Magkumpisar ikaw or kadto ka sa aton siniya nga mga pare or kung sino man dira sa inyo siniya nga komunidad nga labi kag labaw imo sini nga pagsalig, kag ti siyempre idiga mo dira ang kun ano man ang bader sa imo sini nga panguna-una, kun ano man ang problema, kay for sure makahatag ina sila sang guidance. Kadamo pa sang tawo nga sarang iya nga makapamati kag makahatag sa imo sang laygay, why not balikan mo to ang mga favorite teacher nimo sang elementary, sang high school, or even ang professor nimo sang college. Oh. Kagti sa mga sugiran man sang problema sa mga utod naton nga may mabugat sila nga ginadala, maluoy man kamo, no? Pagsugid ya, isunod ayon sa baol, kandaduhi kag ang yabi ihaboy para nga hindi mo na maukayan liwat. Kag basi ibla imarites mo man to sa kilala mo, baw ang mga kon mo to, ang ano ko bala, si ano bala, sus Maria kagusip, imbis ka nakabulig ka, no? Nga mapahagan-hagan tong mapinot ka balatsagon sang isa, nagtubong ka pa imo iya nga mas mangin problemado pag ito sa bangod sa pagpalapta mo. Mangin ano man kita, mangin mahinalungon man kita. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero tiyang punto sinadira, ang paghikog hindi solusyon sa problema. 45 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko this time, balita ni Bombo Jomar Villa. Kinawatay dira sa bahin sang Bantod Lapas. Data nagikunok tama. May pila na ka mga estudyante dira nga gin pang biktima. May CCTV pero do problemado CCTV sa Bantod Lapas. Pero do may nasiplatan kuno to nga posible do mo to suspitsado galing later on do natukiba nga do mag karelasyon to. Nakuhaan sa CCTV na gainano sila. I-check tabi ang linya ni Bombo Jomar Villa direktamente karon sa Barangay Bantod Lapas. Jom, sa report, please come in. May mga pila na diri kalihok ang opisyales sa Barangay Bantod Distrito sa Lapas. Ini ang kasunod sa sining report man nga
again pabalhag man sa ilang sining series karon nga pag kinawatay o kung na pag pangsalisi, no, especially karon sa mga estudyante nga nagalabay sa nasambit yang lugar kay ang report diri nga nabato data Bubutsa. Hindi lang isa, hindi lang duha, no, kundi madamo nakabes ang nagareklamo nga sila ang nabiktima diri karon sa mga pickpocket kag ang latest kaya mo na nga ang nadulaan sa estudyante tapos ang kahitayat kaya na kuno na recover adre sa may area karon sang Rizal City proper. Ang iya sining wallet. Pickpocket ni Jones, sorry Jones sa pag-utod sa imong report, no, pickpocket general ina nga term, pero kung by gender pwede tagi di na may i-share gid ko sa imo kung anong tawag sina sa ila. Kabagit mo Sam? Siling ko kung pickpocketer general ina nga term. Siling ko pero kung by gender pwede gid ako ka-share sa imo kung anong tawag sina sa ila. Ano? Kung babae, sweet. Kung laki. Kung babae, sweet man kuta ko anay kun nga sweet Bumbutsam. Nga sweet Bumbutsam. Sweetik. Kung lalaki, bala mo kung anong lalaki? Anong lalaki, be? Tox. Nga man? Toklo. Grabe, no? Amo na to nga birada imo kag inasang lison to nga sinugba kag limpo nga sinugba, may green shell pa, may lobster pa. May lobster bumobel, may ara. Away kagabot. Lobster to kagalimango no hinaaw, Jobs. Kaon man ang ginkaon ko damot aloy. Pero ba kilala ko kung makakaon ko no aloy galukmat mo malati ano pabutap ko. Kung magkaon ka aloy galukmat ang imo balatian pero tupad balay mo gani naglukmat iya balatian bangod. Painog bakal aloy. Amo pa ginaya patal nga istorya Jones. Anyway, padayon sa balita mo Jomar. Pasalamat adar ko nano da. Amo nang bato ni Cap magluwas to sa mga police personnel nga tingin pang deploy na karon sa area. May mga lihok man sila kakay sila sa mga tandod nga ipang alerton na diri karon kasunod sining natabo man. At ali na nagbalik na ini kay nagligan tong mga binulan pagid amo maning problema da ugaling umpisa to lang may nadakpan da lang isa nga na preso ang tulo na kontak. Pero amo ang baka police nga nakagwa na to kay way man to kuno sang nga nagpursige bla to nga attend gito sang hearing so na-dismiss ang kaso. So amo pa ni gina-verify karon kung ang ining individual ining nakagwa kung bala asim lang gyapon no amo pa nang verify diri sang lapas station. Sa part naman diri karon sa barangay suno kay punong barangay Marie Michelle Paloma asang Bantod Lapas. May mga galantaw na sila diri karon nga suspect no kay ang isa diri ka best nga may nakakita kuno nga pumuluyo sa lugar nga may ara nga ang pagpati nila di dumagmabiyahanay kuno ni Bumbusam. Tapos ang ila sini nga panakto di mawasalan nga ano nga nagapangawat o kung nagapang pickpocket kay kun sila mamiste do ka disinte lang tawon. Amo na kuno tapos isa kuno ka bes nga do may ginasundan sila nga duha. Isa man ka individual nga mo to soli nga do na tulopang dana kuno ka si ka driver nga may nag kuot sang ya sining bag sige balikit usang babaye. Why no tong ya sining yang gamit bubusam kaya mo to kuno ang gin say to sa nakakita nga may ara magsunod sa iya nga magdubyahan ay mo tong pagpati nga mo man na ang tawo dira sa likod ya tiya mo nang ginalantaw nga possible suspect no kun ang person of interest karon pero ti amo na gina-verify to man kay wato man gid sa mga pag-on diri karon nga mga ebidensya like sining closed circuit television no kay isa ni sa programa karon kag problema no sa barangay kay hindi pa sila maka-purchase diri sa closed circuit television
bangod nga si sa manubok nga ira sang barangay. Amo nang tinabod na yan sila sa pag-trace sang sining mga suspect nga may kahimuan sini karon Bumbusam, no? Amo man nagambal ni Kapa Paloma. Nga may mga CCTV man sila pero hindi man hambal nga tanan nga makaber sina. Especially karon sa area nga ginatumod na doon ang Dicen Street amo ning tawag dra. Nadudragi ko no aduging ining mga nagapang pickpocket sining mga estudyante adra sa nasambit karon nga barangay. Ipabati naman si puro barangay Marie Michelle Paloma sang mapakigangutan diri sa Boboradyo. Oo, nag-coordinate ko kay Ma'am Agil gid ya. Kay gintawgan ko gid siya siling ko ganit siya, ma'am, siling ko buligi man kami ma'am kung anong mayo sini kay ti though since pag-opening gid ganito hindi pa gani regular class may nabiktima na nga daan. So siling niya mabuli gid siya for deployment gid sang mga tawo ya. So siling ko mas mayo naman kay mismo ang barangay gid kami mismo mabulig magyapon niya kay ako gani gagwa ko sa gwa parang magbingling pag ito. Para kung may masuspect kami, ako madakpan kami. Actually, sir, may mga lookout, mahuda gani ginahimo sa sagwa. Kaya base may naka-identify man, siling ko, buligi lang ko. Kaya maluoy kita sa student. Kaya kung in kaso per kaso, hindi man ikaw yung may guwang, hindi sila mangyapon na madakpan. Ang naplatter nga dito barangay. Damo na gid sir kay kung report sobra guro may 20. Hindi na ko kaano sir, kay iban, ulhot lang gulpi, hapon na mo. So, parehas ito sang isa kadlaw, duwa lang ang reported, pero na-find out ko sa sagwa sa sikadan, may 5 gidagali katawo ang nabiktima nila. So ano usually nga may oras ka? Ano gid siya, peak hours nila, do mga mainit, gigan oras, mga 11 to 2 p.m. So, according sa source ko kuno, nga do pagtapos na nila, do nagabatsin na sila guro pagkahapon, nagid kay kumagwa na datawhay, nagigawa. Pilang individual ginalamtan nga sa feeling ko sir kay ang hambal is sari-sari kuno mo. May ara nga magnobyuhanay, babaye ang nagapangamot, ang lalaki ang mga backup. May ara mga lalaki. So halungan nila subong kay ang kawatan naga-improve man kay syempre ang pamayo nila do hindi gid sila masalan nga kawatan subong. Ga business sila kuno sang maayo para kuno hindi sila salan sang kawatan. Temo na style nila subong. Panawagan mo na lang ka pa. Sige, panawagan ko. Tatanan na sa mga kawatan kay hindi forever nga hindi kamo makilala. Kay mismo kami nga barangay, may mga source bang kami kung sino kamo. Kag kung pilang ka adlaw, kung sige-sigihon yung gid na iya, ati balaan nyo man akong diin ang diretsuhan nyo na. Amo lang ni maluoy mata sa estudyante kay gabaka-baka man na sila yung maka-eskwela kung kamuya wala kamuya plano. Hindi nyo lang niya pang piktihan mahon niya ang mga student aside sa student sa mga kung sino man dara yang mga tawo nga Si Apurong Barangay Marie Michelle Paloma. Kaya mo na no ang kalabanan dili nga na biktima kining mga estudyante kay ako nang tawo naton ang ilan sining mga bag sa likod bubutsam ang mga backpack at tapos tikod hapon magbuhi na tingin ba nagadalianay no nagadasig-dasig mo uli ug galing ti amunay kon orihen mo naman tulapang daan nga bukas nagali ang zipper sang imo sini nga bag akit di mo ba tiyaga mo kung galakat kao at tapos ti sundan kani abis ang duha ni karon na to modre karon nga person of interest dere nga mo ning nagapangamot sa sining pang pickpocket adra sa manasambit karon nga lugar Bumbusam. Ti kon identify na sa mga barangay official sa barangay Banto da kung makita liwat nila nga ara da sipito na lang nila tanda man nga magpili ning mga kawatan kita mo dito sila nagapamiktima sa hindi makita sa CCTV Bombo Jomar. Amo gani muna ang balikap nga may mga pilanan sa to ka mga kagintang lubong tunga tinawo agod nga timang pang da karon mabantay da karon kung sanday sin auto ang may kaymuan sini. Hindi gali pickpocket tawag sila Bumbusam. Aba? Ano? Tikon for example may kwarta ka besi mo sining bulsa kagin golpe lagin kuha. Ang tawag dira pick money. Ano? Pick money. Hindi man packet mo, money man makuha nila mo ni pick money. Pero sa lini laging kwa ang money.
Ito may bulsa. Ano yung English sa bulsa? Ano English yaw? Packet eh. Gatingwa matani mo po, Uwel. Preparahi bala Jomsi mo kay haboy kaya nagahaboy ka sa mga punchline mo do hindi man ta maigo Ang nga to nete palingaw-lingaw bala niya. Gani balang kuman ikaw pa imo ya. Di bla nagligan to ginbalikan mo gini gani isang nagamotor ka bla ginbalikan mo gid gani di sa stasyon kay nahulog imo kitchen. Dugay na to. Kita mo, pati si Tita Regine nag-yom-yom. Mga amo na bala nga mga joke mo bala sakon, bala Bombo Jomar? Sige at least, may mga idea naman ni karon mga estudyante, hindi naman sa mo ng lugar. Pero Joms, magluwas kay Police Captain Ahel, Agil? Ano pinito gani ni Ma'am Juna? Police Captain, ano gani? Police Captain Agel. Magluwas na sa Chief of Police ang Lapas. May balaan pagid kuya nga pwede pagid mapangayuan ni Cap. Ano gani first name ni Cap? Marie Michelle. May nabalaan pagid kuya nga pwede gid pangayuan ni Cap Michelle Paluma bulig. Oo, may kilala pagid ko. Nga pwede agid ya mapangayuan bulig. Isa lang ka text or call. Gasigumpit dayon ni kag maresponde ni. Pero gayo sa sakon sinya Bumbutsam. Kung pwede ihutik mo na lang kay Cap. Ihutik ko lang na si mo karon. Ihutik mo man kay Cap Michelle. Kaya yung problema, mayo na kay Dasig. Di basi matrapikan, hindi man? Basi ano? Basi matrapikan, kay traffic na damo. Waay niya katrapikan. No? Waay niya katrapikan, Bombo Jomar. Kag ari man na sa syudad. Galibot-libot. Basi may basi may drone. Sobra pa sa drone ang kargada. Ang dalaya si ni Jones. Basta yotek ko lang si mo, kay yotek mo na kay Cap Michelle karon. Basta mo na ni paglino ka syudad. Babutsam. Kaya na, ang nodakro natin, kaya may mga lihok naman ni karon ang otoridad, ang opisyal, Dr. Barangay Banton, distrito sa Lapas. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. No? Ti amo ning mga klase isang tawo, mga kawatan, no? Mga suite kag tuklo, mga pikpakiter. Ti nagakadapat gid siniyang pinahan, ang pina prisuhon sila. Galing kiti kalabanan sinisayla, hindi man mag-prosper ang kaso, kay ang mga estudyante na tamara naman iya agi sa proseso mo. Ang ila sini nga kung kinawatan sila, mabalik lang ilang kwarta, mabalik lang ilang gamit, okay na ni. So kung wala sang kaso ipasaka batok sa sini mga kawatan, hindi man sila mapriso, hindi man sila maglawig sa prisuan. Kiti, ang mga estudyante ni masako mo, ginawa mo lang gani ka lagas, sa imo sinigad simpo, kag kalabanan sini sa ila, tingob ang allowance for 1 week. Ti matsyag mo sa aton sinima kabumbo, kung makawatan ka sa Lunes pa lang, ano niyang kanon mo pagka Martes, Merkulis, Wibes, Biyernes? Dako gingay pikto dis kabuhi sa mga estudyante, kaluluoy lang sila, tapos ining mga tao, nga mga oportunista, bantay, litib lang ila sining ginahimo. Sa mga kawatan rin sa syudad sa Iloilo, ang panugyan ko lang sa inyo, hindi man lipod sa inyo kahibalo nga kilala na kamo sang aton sini kapulisan.
No? Pero, kung kamo, kilala kamo sang kapulisan, kilala nyo man ang mga pulis, nagauniforme man o kung wala, pero, base lang maglabot sa punto nga may matak-an iya nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, tinipindi na sa inyo. Oh? Or base, karon way ka kabalong kinawatan mo gulito nga estudyante, damo man iya sang mga pangilala, hindi man babasta-basta iya sini nga pamilya, ti base kung sukton ka sa ulihim la, kag matumod ka. Oh. Kung ano gin ma'am, plus report lang kami Oras sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna ng alauna. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot siya, mablang cover, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Oras, 2 minutos nakaligad sa takna ng alas 2. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clemencians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sa Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clement's College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 2 to July 8, 2023. Ang Hulyo 7 among first Friday sa bulan, ang tanan ng mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pag-attend ng First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magkasugod alas 5:30 sa hapon. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda is once again overflowing with enthusiasm para nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Hulyo 8 Sabado sa Concert at the Plaza. All yours starting at 6 p.m. Sa mga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ay gaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 9, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Infection nga makuha halin sa sapat ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi ilabi na sa ido ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahiling magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom. Ay, Good afternoon sa ito na mga kabombo. Happy 57th anniversary. 57 anyos na kita mga kabombo. May ka-birthday bala ang bombo dira sa inyo. I hope happy ang celebration. Thank you so much Gid for being there with us for the past 57 years. Wow. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine and I am bringing you now kahapon lamang program. I am sharing you this program. Kag salamat man sa gina-share ninyo diri nga mga kasaysayan nga gina-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ginpadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung ka-birthday mo ang bombo, can you share your story about it? Kag kung paano man ang imo nga life, kag kung paano man, no? Nga naingkabangin ang Bombo Radio sa imo nga kabuhi. Pwede gid nga ma-share, so email nyo lang or isulat nyo lang. Good afternoon sa liwat and welcome na sa kahapon lamang program. Ari na si Kija Velez para sa aton tanan with her song, Ikaw Na. Good afternoon. Heto ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang
masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y ba alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y ba alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitigaan at puso. Pambubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y ba alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Ikaw na, kag ang sulat mo na, ang akon nga ginahulat diri sa KLP. Gani nga, share na ang inyong mga istorya. Sa liwat, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then send it sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We have 3 stories na i-prepare ko sa sining nga hapon, but yesterday we promised, no? Nga ang declamation piece ni Lola Amparing ang aton igahatag sa inyo. So unahon naton subong because I know na nagabantay na gid ni siya. Basi way ka na nagtulog ha, Lola. Anyway, good afternoon sa imo kag ang iya nga sulat mga KLP lovers. Nagasiling ang title gali no, Ang Aking Lola. May lola akong naalagaan. Siya ay 84 na taong gulang, isa siyang ulyanin at may Alzheimer. Ako'y si Sam na medyo may pagkasupladohon nga iya nga apo. Isang gabi, tapos na kaming maghapunan at madali na lang matulog. Sa matulugan man si Lola, kagsang kagabihon na,
Gulpi siya nga nagbangon, kaya nagsinggitan. Sam, dali, nagapalangurog ang lawas ko. Gutom na gutom ako. Waay ako nakapanyapon, kag nakainom. Wow. Lola, siling ni Sam, sabay tayong kumain kagabi. Siguro nakalimutan mo lang. Ha? Ano? Tamad na tamad ka na bata. Sige na, dali, gutom na gutom ako. Kahit isang piraso na hindi ako nakatikim. Ay, Lola, wala nang pagkain. Naubos nating dalawa. Iyak ng iyak. Ho. Kung matanda ka na, hindi ka na pinapaniwalaan. Ho. Ay, nako Lola, di na ako makakatulog sa'yo. Ang kulit-kulit mo. Bandang huli, di natagalan, natulugan ang Lola. Mga ilang oras ang lumipas. Sam, halika. Dali, nanginginig ako sa sobrang lamig. Dalian mo anak, mamamatay na ako sa sobrang lamig. Wala akong baro, walang kumot, maawa ka apo. Lola, may baro ka at kumot, baka nananaginip ka lang. Dali, halika, at pinalo ako sa ulo ng kanyang baston. Kung hindi mo ako bibigyan, papaluin kita uli. Kaya pinalo naman ako ng baston niya. Iyak ng iyak. Ho. Pagkaumaga, sinumbong ako kay nanay. Inay, ayaw ko nang mag-alaga kay Lola. Pinapalo ako at hindi na ako makatulog. Iyak ako ng iyak. Ho, inay. Gadaklay mo niya pati ako. Mabuti pa mag-alaga ng batang maliit kaysa matandang makulit at sobrang ulyanin. Narinig ni Lola ang pagsumbong ko kay ina. Ano? Sam? Galit ka? Napakasuplado mo. Halika. At pinalo na naman ako ni Lola ng kanyang baston. Tok. Iyak ng iyak naman. Masakit ang paa ko sa palo ni Lola, inay. Ayaw ko nang mag-alaga kay Lola. Anak, pasensyahan mo na lang ang Lola mo. Maawa ka naman sa kanya. Hinalikan ni ina ang anak. Chup. Ang bait-bait ng anak ko. Sunod na araw, tinawag naman ako ni Lola. Sam, samahan mo ako. Bakal ta tinapay. Lola, may ara pa da sa lamesa. Hindi, ayaw maniwala at tuloy lumabas. Bigla siya nadulas at di na makatbangon. Di ko kayang magpabangon sa kanya. Kaya sumigaw ako ng saklolo kina inay at itay. Tinulungan siya at nakabangon. Aray, ang sakit ng katawan ko. Yan ang bagay sa'yo. Ayaw kang sumunod sa akin. Talagang napakalikot mo. Mula noon, hindi na makabangon ng Lola kasi nabali ang baywang niya. Hindi natagalan, sa katagalan ng paghiga, namatay ang Lola. Ho. Iyak na iyak si Sam. Lola, patawarin mo ako. Mahal na mahal kita, Lola. Nagsisisi ako, Lola. Ho. Poong may kapal, patawarin mo ako. Magiging mabait na ako mula ngayon at magpakailanman. P.S. Tita Regine, sana magustuhan mo ang sariling sikap na sinulat yung piece or Tagalog declamation. Ako na to yan ang butang-butang sa mga hiligay nun nga part, no? Actually, it's Tagalog all throughout, so may mga ginpang panghiligay nun kita dito, mga lines. Maiksi lang para madaling mo sa ulo ng mga anak mo. Ito ay isang talent sa school kung may programa. Kung nagugustuhan mo, maraming salamat. Lola Amparing. Lola Amparing, ka-cute-cute niya sa imo. Ti salamat, gidhabaw na ako napasubo ako nga mag-declaim man. Bangod nga ti declamation piece mo. Hindi declaim. Tapos may gidugang-dugang ko to. Kaya galit declamation, kakalipat ako. But anyway, ayos Lola. Sige Salamat gid ha. Pero tidlag ko niya mga bata ako, Lola. Doon yun, nasiguro yung mag-declaim. But anyway, basta yung mga ibanda, kinalasang declamation piece. May ari diri si Lola. Salamat gid ang atong oras. It is now 2:25 in the afternoon. Magapanubalik kita with a serious letter from
Nonoy, sang probinsya, sang Iloilo. Please stay there. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pala ka mga importante ng mga pahibalo. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o killing properties. Masami bala nga nagabiring ang mutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper... Rin na kita mga kabombo sa sulat ni Nonoy, sang probinsya, sang Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong adlaw sa imo, kasi tanang nga fans ng KLP, nga masami nga nagapamati sa imo nga programa. Tago lang ako kay Nonoy, sang probinsya, sang Iloilo. Nagsulat ako katulad man sa linibo kay iban mo nga mga letter senders para ma-share ko man ang kasaysayan sang akon abyan nga napatay August 3 last year. Bisan magaisa na katuig nga napatay ining akon abyan. Ang dako nga kasubo nga ako nabatyagan kag sang iya pamilya wala gid nabuhinan. Medyo malawig ini tita. So subong pa lang mangayo na ako sang pasensya. Una kami nga nagkilalahay ni James, hindi niya tunay nga pangalan. So nag-eskwela ako sang tuig 2008 sa Manila. Upod kami ni James sa isa ka dorm. Tita si James naghalin sa Central Luzon. 2008 ako nagumpisa eskwela, kag siya, kag ang iya nga batch, 2 years after na. Hindi magid kami close ang una, kay mas magulang ako sa iya. Pero sang parehas na kami nga nag-eskwela sa isa ka university sa Manila. Didto lang kami nga nagkilalahay gid. As far as I knew him, maayo man siya nga bata, mapisan magtuon, kag mag-obra, kag very friendly man. Although kisa, may mga tiyempo man nga may makaaway siya sa isa sa mga upod namon, which is normal lang man. Generally speaking, maayo man siya nga tawo.
wala siya masyado nag-share parte sa iyang pamilya. Later ko lang nabalaan sa naging close na kami. Ninapatay ang iya tatay sang bata pa siya. Kagang iya nanay ang nagpadako sa iya kag sang anom niya ka mga utod. Nagligad ang mga tinuig, nagpauli na ako diri sa Iloilo. Life went on. A year after, nabalitaan ko man nga nag-stop siya eskwela. Kag nagaobra siya sa isa ka call center sa Metro Manila. Once in a while, nag-chat kami or call para nga magkumustahanay. Kung makapamanila ako, usually, nagakitaay man kami kag nagakumustahanay. Aside sa iya nga trabaho, wala na ako sang nahibaluan sa mga nagkakalatabo sa iya. A few years after, diri na kag nag-close kami liwat, kay nagpaobra siya sa akon sa iya nga thesis, kay nag-eskwela na siya sa isa ka university sa Mindanao. Nakibot man gani ako una nga dito na siya. Pero wala na ako nagpangusisa pa. Tungod kay willing man siya magbayad. Hehe. Kag kilala ko man siya. Ginbuligan ko siya obra sang iya nga thesis kag mga papers niya sa school. One time gani, nagdaog ang ginobra ko nga essay sa ilang nga publication pero gin-publish under his name. Wala man problema sa akon. Kay gin-consider ko naman nga iya na ato. Kay ginhatag ko na sa iya. Later on, ginambalan niya ako nga mabalik siya sa Manila kay didto naman siya maeskwela. Wala niya matapos ang iya nga pag-eskwela sa Mindanao. Sang didto naman siya sa Manila, sige man gihapon ang paobra niya sang iya nga mga school papers, which gave me an opportunity nga mabalaan ang mga nagkakalatabo sa iya kabuhi. Once or twice, nag-share siya sa akon nga may mga partners siya. Kag ginapakita or pakilala niya man sa akon. Being a good friend, never ko gid siya gin-judge sang iya nga mga desisyon sa pagpili sang iya trabaho o kon mga karelasyon. Time passed, tiyag isa ka adlaw, nagtawag siya sa akon nga na-hospital siya kag nagsiling nga hindi na siya magapadayon sang iya nga pag-eskwela. Gin-try ko pa nga i-encourage siya nga tapuson ang iya nga kurso kay thesis na lang ang kulang, kag willing gid ako nga buligan siya. Apang, nagsiling siya nga hindi na gid siya. Little did I know nga may ginasuprir na gali siya nga balatian. Many times, nagatawag siya sa akon, bisan tungang gabi o kung kaagahon, kay hindi ko na maayo ang iya pamatsyag. Pero, wala gid siya nagpanugid kung ano ang iya nga balatian. Until one day, nagtawag ang iya nanay sa akon, kag nagpangabay, nga kung pwede, kaduan ko si James sa hospital sa Manila, kay critical na ang iya nga kahimtangan. This happened pre-pandemic, gani nga mahapos pa ang pagkadto pabalik ko sa Manila several times kung gusto niya ako makita. Bisan mahal ang pamasahe, ginakaduan ko gid siya tita. In one of those times nga pagbisita ko sa iya, dito ko nahibaluan nga HIV positive ang akon nga abyan. Honestly, wala ako na shock sa nahibaluan ko, kay aware ako nga rampant ang among sakit sa industry nga iya ginatrabahoan, kag nakahibaluman ako nga may gina-provide ang gobyerno nga assistance sa ilang nga medication. Pero bangod sa stigma, wala siya nagpanugid sa iyang pamilya kag mga abyan. Sa nahibaluan sa iya pamilya ang iya sakit, gin-abandon nila sini except sang iya nanay kag duha ka utod nga babayi. Sila ang nagsapupo sa iya, hasta nga magbalik ang iya maayo nga kahimtangan. Na-convince ko man siya nga mag-take sang medication, kag after a year or so, nakabalik na siya sa iya trabaho. Almost every day, ginamonitor ko gid kung nakainom na siya sang iya nga bulong kay hindi pwede ma-miss. Nakakitaay pa kami a couple of times sang nagpa-Manila ako before pandemic. Pagkatapos sadto, medyo malaka na lang ang amo niya communication.
Pero makita ko man sa iya nga social media accounts nga okay naman siya. Abi ko, okay na ang tanan. Sang nag-pandemic sang 2020, nahibaluan ko via sa iya nanay nga wala na siya nagainom sang iya nga maintenance. Kay according kay James, damo kuno side effects. I did my very best to convince him again nga padayunon niya ang iya maintenance kay amo lang gid ini ang makabulig nga mabuhi siya kag makapangabuhi isang normal. Kung ginahambalan ko siya parte sini, nag-stop siya communicate sa akon. Kag wala niya ginasabat ang akon tawag kag chats. Wala man ako sang mahimo kay lockdown kag hindi ko siya makadtuan. Mahibalawan ko na lang ang nagakatabo sa iya via sa iya nanay or mga utod kung magtawag sila sa akon. Grabe gid ang kaluoy ko sa iya, tita. Naluoy ako sa iya nanay kay grabe gid ang iya pagsakripisyo para kay James. Pero si James daw nadulaan na sang paglaom sa iya kabuhi. What's worse is, tungod sa lockdowns, wala gid sang paagi para makaduan ko siya kag makumbinser nga padayuno ng iya medication tungod sa akon lang siya nagapati hambal sang iya nga nanay. Early 2022, nagwasulod na si James sa ila probinsya or nagwasulod na si James sa hospital sa ila probinsya kag patiman sa Manila. Madali na siya kapitan sa mga sakit kay grabe na kanubo ang iya nga immune system. Naglala ang iya nga kondisyon until nag-decide na lang ang iya pamilya nga ipapauli siya sa ila nga balay sa probinsya. For several months, naging bedridden siya kag gina-blender na lang ang iya nga pagkaon. Gusto ko man tani nga bisitahon siya kay naghalog naman ang restrictions, pero tungod sa iya nga very low immunity, mas delikado kung ma-expose siya sa mga tao nga halin sa iban nga lugar. The last time I heard his voice, few days before siya napatay, 3 a.m. Akig siya, kay nabasa niya ang convo namon sang iya nanay sa phone. Kung kaisa, nagapadala ako sang kwarta sa iya nga nanay. Bilang bulig, bakal sang iya mga bulong, kag mga kinahanglanon. Ang last nga hambal niya sa akon, please stop sending my mother money. Everything will be alright. Gusto ko pa tani mag-explain, tita, pero he put the phone down and it was the very last time I heard his voice. 3 a.m., August 3 of last year, James died in their home in Luzon in the loving embrace of his mother. Sa ginambal sa akon sang iya nanay, nga patay na si James, a mixture of deep sadness, shock, and relief enveloped me. On one hand, nagkasubo ako kay wala na ang akon nga abyan. It's a feeling I never knew before. Doon naputos ako sa maitom nga galong. Anytime pamatsyag ko, matumba ako kag malipong. Mabugat ang akong tikang, kag wala ako sang gana magkaon. On the other hand, nakabatsyag man ako sang relief kay natapos na ang pag-antos sang akong abyan sa balatian. I lived with these feelings of sorrow, regret, and relief from that day on, even until today. May mga times, nagaregret ako nga kung tani, kung mas na-convince ko pagid siya to continue his medication, buhi pa siya siguro subong. Ang consolation ko lang gid, tita, is the fact that, at the end of the day, when all is said and done, hindi naton malapas ang kahilwayan sang tao to decide for his or herself. As much as I wanted to do what's best for James, James is a free person, imbued with freedom to choose for himself. Kung ang Diyos nagarespeto sang aton nga freedom, who am I to impose sa iban ang akong gusto matabo? Bisan grabe ako ka-busy, August of last year, I attended James' funeral in his home province, hours and hours away from Manila.
Bisan mahal ang plane tickets, kay ura-urada ang akon nga lakat, several delayed flights, and traveling in the wee hours of the morning, I did all I can. Makaabot lang sang iya misa kag lubong. With a heavy heart, nagabot ako sa Ilabalay, met his other family members in person, and accompanied him to his last resting place. Wala ako ginapunggan ang akong nga hilibion, tita. Pagkakita ko sang iya lungon and the face of a friend na daw hindi ko na makilala. He shrunk like a piece of paper. Sa naistorya ko ang iya nanay, I saw in her mother's face a kind of sorrow that could never be put into words. What happened to James is a violation of the nature. In the natural order of things, it is the sons and daughters who bury their parents, not the other way around. Bangod sa akong tuman nga kakapoy sa biyahe, nag-ayo ako sa iya nanay na kung pwede ako anay katulog, bisan makadali lang. Ginpatulog nila ako sa kwarto ni James, kag gintudlo nila sa akon ang mga libro, gitara, kag iban pa nga nabilin nga pagkabutang ni James. Antes madulaan sang kabuhi si James. Nagsiling ini sa iya utod nga kung wala na siya, ihatagid sa akon ang iya nga mga libro, kag iban niya nga mga pagkabutang nga magamit ko. Hindi man sa pagpabugal, tita, tanan nga pamilya kag tupad balay ni James sa ilang lugar. Nalipay gid nga nakakadto ako sa iya lubong, kay suno sa ila. Ngalan ko lang permi ang ginamit lang ni James. Kag nagbilin siya sa isa niya katiya, nga kung mag-abot ako sa iya nga lubong, tatapon ginila ako sang maayo. Which they really did. Before his last breath, nagsiling si James sa iya utod, Ate, i-value niyo si Nonoy. Isa siya sa pinakamahalagang tao sa buhay ko. In the life and death of James, I realized nga dapat palanggaon ginaton ang aton mga abyan, suportahan naton sila, kag we should never give up on them, especially in the darkest hours of their lives. Tanan kita may mga krus nga ginapasan sa adlaw-adlaw nga tanan, but we should never forget to check our friends once in a while. Sometimes, a simple hello or how are you can be their last hope. And for those nga may mga terminal illnesses, especially HIV, remember that HIV is not a death sentence. Don't be afraid to seek help from friends and family you trust. Pray for God's guidance and never give up on life. Medical institutions are now equipped to manage these conditions. We only have one shot in this life, no second rounds, and no replays. Live the best you can. Diri ko natapuson ang akong sulatita, kay basa na sang luha ang akong nga keyboard. Pasensya gid kung malawig ini, kag madamo gid nga salamat sa pagbasa. Kabay pa nga may napulot nga leksyon ang imo nga mga tagpalamati. James, wherever you are now, you are sorely missed. S-O-R-E-L-Y. Your memory is forever etched in our hearts, especially your families. Your nanay misses you every day. Till we meet again. Thank you, Tita Regine, and God bless us all. Ang tagpadala, Nonoy, sang probinsya, sang Iloilo. Nonoy, unagid, salamat sa imong pag-share diri sa kahapon lamang program, and I do understand ang imong feeling. Hindi amo sina kahapos ang basta na lang
maka-move forward kag basta na lang no nga kalimtan ang isa ka abyan. It is really so painful. Naintindihan naton ina losing a friend, especially kung malawig ang pinagsamahan kag madamo ka mo sang pinagsamahan, and plus the fact no daw ikaw gid ang ginakabig nga best friend ni James kag trusted friend. You have helped him sa iyang pag-eskwela kag nangin ikaw man no nangin confident niya ikaw kag kanami because according sa imo lang siya gani nagapamati no for some advices kag even ang iyang mother and some members ng iyang family nabudlayan nga i-handle siya but they never gave up on him, and so that's why no nag-communicate ang mother, ang two sisters sa imo, naga-update kung ano na ang nagakalatabo sa kay James. And yes, I agree with you. No matter ano ka advice naton, no matter ano ka alungay namon and naton and convince someone nga himo nang amuni like sa case ni James nga hindi mag-give up, nga i-continue ang medication. But yes, you're right. May free will man si James. Depende sa iya kung paano niya man nga luyag padayunon ang pagbulig sa iyang kaugalingon. And yes, HIV is manageable, but very crucial ang suporta kag ang kooperasyon sang family, sang support group, and most especially sang patient himself. So nakita nato no nga sa last part do na-give up na si James, most probably basi kung naubusan na gid siya sang strength no to continue kag base man no nga ang iya nga faith daw nawindang na gid, and so he became hopeless kag even ang mga motivations, ang mga pagpalangga, ang pagsapupo sang iya nga iloy kag sang iba niya nga mga kauturan were not enough para nga siya mismo no buligan niya ang iya nga kaugalingon. So siya na mismo ang nag-decide to stop helping himself. And so that's why amo na ang natabo sa iya, because you are right. Kung hindi mo ina ma-manage siyang maayo ang ina nga masakit, laban-laban gid no. Ang imo nga immunity is very critical na iya mo, so dapat amo na non-stop ang pag-inom sang bulong kay gina-avoid na nga magnubo ang imo nga immune system, maapektuhan ikaw kay ti damo na lang na dayon nga mga complications ang magasulod-sulod. So kung tani no, kung nangin religious lang siya sa iyang pagtumaras ng iyang bulong, pagpati sang tanan nga ginahambal sang mga doktor, he could have managed ang iyang HIV. Pero sa nasiling tanan, ang pinaka-major gidira nga makabulig sa iya, amo ang iyang kaugalingon. But sad to say, siya na mismo ang nag-decide nga ti mangindi na kag wala agid na kayanan. And so it follows nga amo gid to no ang matabo sa iya, because nag super low na gid ang iyang immune system. Kay there was a time according sa imo nag-stop na siya no sa pag-inom sang bulong, kay ti according sa iya damo siya sa mga side effects ng mga nabatyagan. Kasad lang kid, no? But you know what? Sa inyong friendship ni James, you were given that opportunity nga mapabatsyag sa iya. That you were there. Through ups and downs, highs and lows, kag wala kagid nagpabaya sa iya. And so that's why I hope, nga through those mga books, gitara, kung ano pa nga mga pangbili niya sa imo, ang memory niya would forever be etched in your heart. Kag hindi mo gid makalipatan mga things nga na-learn mo man sa iya, kag what you went through together as friends. Thank you so much gid sa imo, Nonoy, sa pag-share mo diri sa amon. We understand you are still feeling the grief until now, but our prayers para sa imo.
Salamat gid, oras naton 10 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita diri sa KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agod maligawan ng Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatala? Panaton ang sulat na rin ni Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Maayong hapon, Tita Reg. Maayong hapon man sa matagpalamati sang bantog nga programa sa kahanginan, ang kahapon lamang program. Attendance check ang nagbabalik, Toto Subang. Tita Regine, so, ari na naman ako, Tita, para mag-share sa akong experiences sa kabuhi. Plastar na ang tanan, kag mamati. Tita Reg, ang nagtahaw-tahaw na ang pandemic, nag-decide ang amon nga mga kasilingan nga magahiwat sang search kung sa diin ang mga kandidata, mga iloy, sang puloy-an. Ang mga prizes kag sash kag mga corona, gin-sponsor sang among napiyak balay nga may ara-ara sa kabuhi. Wow! Tanan excited, Tita Regine. Lalo na sa mga inughatag nga premyo. May cash kag may groceries pa. Daw promo man bala sa Bombo Radyo, Tita Reg. Kadamo sang prizes. Kag tungod sini, insigida, nag-meeting kami para planuhan ang paghahiwaton nga search. Ginplastar na dayon ang mga members sa mga different committees. May ara sa sound, decoration, sashes, and prizes. In charge sang photoshoot. May mga judges, may tabulator, may manog make-up. Tanan excited na. Kag masig preparar sang ilang mga bayo, kag iban pa nga mga galamiton. Siyempre, ako gid ang ilagin suggest nga mangin MC, baw ang ayan kagida, during sang event. Siling ko, ayos basta wala may ma-back out sa mga kandidata nga mga nanay, ha? Baw, nagsabat dayon sila, ayos, totoo subang May patarpulin pa na, Tita. Nakaplastar sa kilid alagyan kung sa diin makita ang mga maanyag nga mga kandidata. Wow, ha? Kaluyan man, Tita, kadamo sa amon mga sponsors. Weeks before sang event, Tita Reg, wow, tagagabi, after nila panyapon, ang mga kandidata, nagapractice-practice sila sa sagwa balay sa nag-sponsor sang search. Bagayuhom ako, Tita, tungod nga, samtang nagapractice sila, ang audience ang ilang mga bana, bit-bit ang mga kabataan nila.
Iban may gabit-bit biberon, kagapatiti sa mga lapsag. May ara man nga dira mismo sa venue sang practice, gabit-bit kang pinggan kag pagapanyapon. Kasadya, Kung nami gani ang saot, dayon man pumalakpak sa mga tatay, sa ilang asawa, syempre, susiling pagani sa isa ka kandidata. Totoo subang, aga pa kami agahimos ang panyapuno namon para makapraktis kami saot. Ang mga bana namon ang gabantay sa balay, kag magbantay sang kabataan. Pero iban nga tatay, galantaw man, samtang gasaot kami. Kag nalimitahan na ang ilang nga tagayan sessions tagagabi. Ay about kundi kanami. So tagahapon, kung papuli na ako halin sa work, tita. Balan mo tita, ginalakat ko lang man ni. Kati walking distance lang man. Mga approximately 200 meters ang distance from workplace ko halin sa balay. Ang piyak balay namon, iban nga grupo tagahapon kag mag-obras ng ilang improvised costumes. Kaid-id sa ila magbutang sa mga detalye sa ilang mga bayo. Ang iban nga practice ang ilang italent. May makanta, may masaot, bawsiling ko sa akon kaugalingon. Ahay, nalingaw man ang mga kandidata nga mga iloy tungod motivated sila nga magbalanse sang ilang nga oras sa ila pamilya kag pagpreparar para sa paghihiwaton nga search. To make my long story short, umabot na ang gabi kung saliin paghihiwaton na ang search. Alas 5 pa lang, yara na ang mga kandidata. Pagpatak sang alas 7 sang gabi, nagumpisa na ang search, tita. May FB Live pa para makalantaw man ang iban nga sa abroad nga miyembro man sang ila pamilya. Brilliant idea. So nadumduman ko, tita, kadamo ang nagtambong. Production pa lang bala, tama nakagahod sa mga fans kag tumalanaw. Ga-cheer sa ilang mga paborito nga mga kandidata. Sa talent portion, may nagsaot, may nagkanta, may nagkarate with full taekwondo attire. Kag syempre, may nagmonologue, ang ga-acting-acting na balatita. Sa question and answer, kinpakita man sa mga iloy, ang ila pagkamaalam sa pagsabat sa mga pamangkot. Sa ending tita sang search, sinang argid, kasungkit sang corona. Happy ang tanan tita, kay tanan sila nakabaton premyo, daog man o kun pierde. Kag syempre, natapos ang amo ng successful search at sa mga iloy, ngayara ang suporta sang ilang kabataan, ila binagid, ang ila proud nga mga bana. Tita, so na-post na mga pictures sa FB, kanami gid sa mga laragway, tita. Mga laragway sa mga iloy nga mga talentado, maalam, kag may positibo nga disposisyon sa kabuhi. Sa pihak sang pagpangatubang sa mga pagpanghangkat sa ilang nga kabuhi. Nagpakita man ini sa laragway sang pagpalangga, gikan sa ilang mga bana, kag miyembro sang ila pamilya, tungod proud man sila sa ila iloy. Sa tanan nga pictures, tita, ang akon lang picture ang kaladlawan. Tingala ako, tita, makakonsistent nga madulom ang area kung sa diin ako gatindog samtang nag-MC, tungod, wala, gali na pasiga ang suga sa area ko sa podium, na dapat, after production number, ipasigahon na. Ay, nalipatan na ang in-charge magpasiga. Nakakadlaw man ako, tita, sa sitwasyon ko sa picture. Pero naumpawan man kay nakabaton ako coffee mug, kag cold cash as my talent fee. Di pati ta Reg ay. Siyempre, ang ini nga community activity, tita Reg, naghatagid tsansa sa mga iloy nga mapakita ang other versions ng ilang nga pagkananay. Ilabinagid ang ilang nga talento, kag kaalam, nga bilang isa ka iloy, hindi lang sila pang balay lang, pero mayara sila abilidad kag kusog nga mapakita. Nangin venue man ni isang tananamon nga makasilingan nga ma-enjoy kag makakadlaw. Nangin psychosocial intervention man ini sa tanan tungod sa mga malain nga epekto sang COVID-19 pandemic sa tagsa-tagsa ka miyembro sang pamilya. Napakita man namon tita Regine ang bayanihan spirit nga hindi lang gali pagligaw sang balay, o kung pagpasaan sa magbugat nga mga bagay ang bayanihan,
Sa sini nga activity na pamutudaan namon nga kung tanan mag-iririmaw kag buliganay, wala sang mabugat nga ulubrahon. Indeed, in unity there is strength. Abi mo Tita Reg, ang iban nga zones sa amon barangay, believe gid sa ginpakita namon nga event Tita Regine. Sila nila sa sunod kuno, mga tatay naman ang ma-search Madayon ayahan ini Tita Regine. Bantayan sa sunod ko naman nga pagsulat. Diri ko nalang tapusan na akong malawig ang sulat ay amot sa iyo na tutusubang. Tita Regine, pasensya ka na. Ikaw na lang bahala sa letter ko. More power and God bless. Sa liwat, ini si Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. Toto Subang baw, clap, clap, clap gid dyan, no? Ang inyong nga nangin activity, baw, kanami. And you have so many things nga na-realize, kadamo, no? Sang inyong mga na-achieve through that simple manangani, no? Nga search, but dito na nagululuwa. Nakita ninyo kung paano gali, no, nga magpreparar ang tag sa mga nanay, kag kung paano man nga suportahan sila sa ilang mga bana, kag sa ilang mga kabataan, kag kung paano nga nagbuo ini sa inyo as one barangay or as one community, dira sa inyo nga lugar nga ang tanan-tanan, no, excited kag ang tanan-tanan. It's just so very willing nga mag-contribute kung anong ilang mapakigbahin or kung ano ang ilang mabulig, no? Para nga maging successful ang ilang event kay kanami isang inyong neighbor. Siya yan, no? Ang nag-shoulders, ang tanan-tanan nga mga prizes, kag ang mga pang-groceries, nga mga pang-giveaways, and damo ka mo sponsors. So that means, no? Nangin sadya ang inyong nga event. And who knows, that could be the start, no? Sang madamo pagid nga mga events or activities nga pwede ninyo nga himuon para nga mas maghugpong pagid kag may i-look forward pagid ang inyo dira, no? Nga mga kasilingan ang inyong community. So every time nga maghimo kamo, maghiwat kamo sang ina nga sahi sa mga activities nga bringing everyone together, no, and working as one. So very good gid kag idea nga ti ang mga tatay naman next time kanami gid. Congratulations, clap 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 gid sa imo Toto Subang. And I'm sure manami gid ang imo nga pag-MC didto. Kag sa ang nami sa tanan, no, nga nangin masadya kamo bilang isa ka community dira sa inyo nga lugar, and everyone is just so excited and looking forward kung ano pagid ang madason. So, next. Toto Subang, abangan, no? Abangan ang susunod na kabanata. Sige, abang-abang kita, mga kabombo, kung anong matabo. Kung ang mga tatay naman, bala, ang next nga nagpasundayag. Sige, Toto Subang, ha? Please let us know. It is now 5 minutes after 3 o'clock. We enjoyed ang mga istorya nga aton nga na-encounter sa sining hapon, ang inyong nabatian, ang akong ginbasa para sa inyo. And we thank so much ang mga tag-iyas ng sining mga kasaysayan nga nagahatagid sang duag sa aton nga afternoon, kay nagahatagid sang kalingawan sa aton, and at the same time nagabilin something for us to think about. So, ang inyong madiraga mga istorya, hulaton ko gid, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede nga masend sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Dali lang gid bala Carla sa Lambunaw, daw wala ka pa ka-email. So, ang ginapangayo sa imong cellphone number, kag ang imong FB account, kag ang description sa imong profile pic. Carla, sa Sabado na kita mag-interview sa imo, ha? So, palihog lang gid. Pakisabat sa ako nga gin-email dara sa imo. Ay, wala. Through this program. I just hope nga nabatian sang husband mo, nabatian sang neighbor mo, nabatian sang mga paryente mo da, no? Kag ma-relay sa imo nga gapangayo ako sina. So, paki-email mo na lang, ha? Sa liwat, ang imong cellphone number, ang imong FB account,
kag ang mga profile pic. Mga kabomba, thank you so much, Gid, for sharing with me again ang inyong afternoon. Kag, syempre, boss, we will continue reading to you ang mga matahom, kag mga makalilingaw, makawiwiling, ng mga kasaysayan ginaplambot diri sa kahapon lang program. Salamat, Gid. Sige hapon ninyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.